Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition dari sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita sa Miyerkules, Mayo 25, 2022. Akong inyong alagad, Bombo Lindsay Ermita Newbody. Sa aton nga mga balita, incoming administration ni Presumptive President Bongbong Marcos Jr. nagset sang 5.268 trillion pesos nga pondo para sa tuig 2023. Samtang ang proclamation sang presidente kag vice-presidente dari sa aton nga pungsod, posible nga subong nga adlaw pati gayunon. Sa pihak nga bahin sa balita lokal, Iloilo Provincial Health Office nagpanawagan sa mga estudyante kag mga manunudlo nga magpabakuna na kontra COVID-19 agod dalayon na nga makapatigayon sang face-to-face classes. Samtang Regional Yarn Production and Innovation Center sa Iloilo Science and Technology University pinakauna nga gintukod sa guwa sang Metro Manila. Ang Iloilo Provincial Anti-Dengue Task Force magapanguna man sa pagpabaskog sang kampanya kontra dengue sa may probinsya sang Iloilo. Sa ato naman nga balita sa luwasang pungsod, ang kaso sang monkeypox sa may United Kingdom nagsaka paya sa 71. Sa pihak nga bahin, Department of Health Region 6 may panugyan sa tagsaka local government unit angot sa nagataas nga kaso sang dengue. 151 man ka mga anay rebelde kag milisya ng bayan nakabaton sang livelihood settlement grants halinya sa may DSWD Region 6. Samtang sa aton nga police report, live-in partner nagpanginuwala nga bata ang ginhaboy nila sa kanal nga nasulod sa plastic. Depensa sang lalaki, dugo gid lamang kuno ang iya nga ginhaboy nga nasulod sa karton. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 48 minutos, makaligad ang las 4 sa aga. Una bala istoryahan nato nini ang balita nasyonal bangod nga ti ang incoming administration ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nag-set sila dari sang 5.268 trillion pesos nga amoy ang pagagastuhon sa mga proyekto, programa para sa tuig 2023. Suno dari gin-announce ini sang Department of Budget and Management maging pahayag ni DBM Officer in Charge Tina Rose Maricanda nga ang proposed national budget sang kahapon sang Martes sa virtual press briefing naging patigayon kasunod sang 181st meeting sang Interagency Development Budget Coordination Committee ang gin-compose sang economic managers man sa pungsod. Ang proposed budget para sa masunod nga tuig equivalent ini sa 22.1% sang gross domestic product sang pungsod. Ang budget ceiling gin-approve ini sang economic managers mas mataas iniya sang sa 5.242 trillion pesos nga ginalantaw sang economic team sang Disyembre 2021. Ti ang ang DBCC gina-compose ini kuning Development Budget Coordination Committee ginalakipan ini sa mga secretaries under Socio-Economic Planning under sang Department of Finance, Department of Budget and Management, amuman ang governor sang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP. Yang economic team suno kay Kanda nagset di sila sang 5.268 trillion pesos cap para sa national budget sa 2023 bangod sa mataas nga ginalantaw nila nga revenue collections para sa masunod nga tuig. Kagting economic managers ginlantawan din nila nga ang disbursement para sa masunod nga tuig magalabot sa 5.086 trillion pesos o kon 21.3% sang GDP. Di syempre kung sa tuanay sa pagpungko man niya ni President Duterte
sa 2016 ang ilaya nga ginset nga budget, national budget para naman sa 2017 sa masunod nga tuig sa pagpungko niya yara lang gid lamang sa masobra 3 trilyon pesos. At sa subong ang administrasyon ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bangod nga ti madamo-damo sang galastuhon sa subong, especially nga nagapangatubang kitaya sang pandemya. Madamo pa sa mga COVID-19 response ang paghahimuon kag measures nga paghahimuon sang administrasyon. Magluwas sina may utang pangraan nga ibilin ang Duterte administration sa administrasyon sa incoming administration man ni presumptive President Marcos Jr. Amo na nga daw medyo nagtulo taas-taas gamay ang kinahanglan sang administrasyon para ya sa national budget sa masunod nga tuig. Ti ginpahayag man diri ni Marcos Jr. nga ang ginalantaw dari niya nga national budget para sa 2023 amo ni ang magapundo sa economic stimulus measure kasunod sa sining padayon man sa nasaling ko na padayon nga COVID-19 pandemic kun sa diin ang ining pondo nga ni ipain sa pila pagid ka mga kinahanglanon sang pungsod Pilipinas. Yari bala pamatian naton ang nangin pahayag ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And so that's why we will have to look to the new budget, the budget for 2023, which is presently being written. Basically, move some public expenditure away from non-investment expenditures to more investment-led expenditures. Again, to revitalize, to retool the economy. Nabatian si presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ti sa sining transisyon sa panibag-o nga administrasyon ginalantaw diri sa Department of Budget and Management nga nga mas madamo pagid nga mga game-changing reforms ang patigayunon sa administrasyon. Nagapanindugan man ang Department of Budget and Management nga ti sila magatrabaho, maga-work hand in hand, kaupod man ang administrasyon kag mga economic managers man sang incoming administration. Agod nga ti syempre ma-achieve man ang mas sustainable kag inclusive nga sangkad naton, pag-umwad naton kag pag-umwad man sa mga Filipinos kag diri man sa bilog nga Pilipinas. Kag magluwas na ang ang ginalantaw man actually subong nga adlaw Wednesday may ara sang or subong na ya patigayunon ang ining pag-proclaim sa mga nagdaog sa pagka-presidente kag vice-presidente. Ini matapos nga tinag-convene ang duha ka chambers sang Congress kung sariin ang National Board of Canvassers nagpatigayon sila sang joint session kahapon. Ti ang Senate kag ang House of Representatives nagtukod ni sila sang Joint Canvassing Committee nga may ara sang 7 ka mga senador, 7 ka mga congressmen, 4 ka mga alternates sa ilatag sa ka mga chamber. Ti mga alternate members ni nag-attend or mag-a-attend din sila sa vote canvassing sa absence man abi sang regular members. Si House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez amoya ang chairman para sa House sa Kamara. Ti ang House contingent ni may ara sa mga miyembro kaangay na lang sanday Representatives Jesus Crispin Rimulya, Abraham Tolentino, Christine Singson Mejana, Sharon Garin, dalaman dira, Manuel Jose Dalipe kag Juliet Ferrera. Ang mga alternates nila amo sanday Representatives Rin P. Bondok, Alfredo Garbin, Johnny Pimentel kag Stella Kimbo. Samtang si Senate Majority Leader Mig Zubiri naman amo ang mag-chair ang mangin chairman sang Senate panel. Samtang siya naman ang pag-aupdan nanday Senatora Franklin Drilon, Ralph Recto, Nancy Binay, Grace Po, Pia Cayetano kag presumptive President utod ni presumptive President
Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga si Amy Marcos. Ang mga alternate members diri amo sa Senators Ronald De La Rosa, Risa Hontiveros, Aquilino Pimentel III kag Lito Lapid. Yang ini mga lawmakers ngani sila ni ana canvas ng kabugusan nga 173 ka mga certificates of canvas o kon COCs. Kati sa subong, amo na ang ginalantaw nga base sa subong subong igaproklamar ang mga nagdaog sa pagka-presidente. Siyempre, medyo masulusobra katunga ng daan ang abanseya ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaga amuman sa kay Presumptive Vice President Sara Duterte. Tilang tawon tanako na balama dayon ang proclamation sa subong yang adlaw. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 56 minutos. Makaligad ang las 4 sa aga. Shakironta ang linya ni Bombo Sheena Marisuelan sa hindi lamang madugay ang sitwasyon sa syudad sa Iloilo kag ibaloon taman niya ang mga balita nga dala sa aton sa patrol. Magatambong man nagpasalig diri si Presumptive President Marcos Jr. nga magatambong siya sa proclamation sa tion nga ti-deklara na niya sa Congress ang iya nga pagkadaog. Amo na iya ang ginpahayag man sang iya Chief of Staff kag spokesperson nga si Attorney Vic Rodriguez. Kaga ang ginalantaw diri subong oras nga patigayunon ang ining anuman ang ilang proclamation karon sa hapon possible nga alas 4 sa hapon ini patigayunon. Hindi pa na siya actually 100% sure pero amo na iya ang ginalantaw nga ini ang pagabugusan or pagatambungan man sa mga win or mga ang nagdaog sa pagka-presidente kag vice-presidente. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 57 minutos makaligad ang las 4 sa aga. Shakiron na ang linya ni Bombo Sheena Marisuelan direkta sa patrol. Bombo She, come in please. Maayong aga Bombo si kay sa aton sini nga mga ka Bombo Live kita diri subong sa may Mandurriao public market sa may fish section nila sini Bombo Lindsay kahibaloon naton kay para mabalaan man sa aton sini nga mga listeners sa aton sini mga bombo kabombo ya nga kung pila subong ang latest nung presyo hanay sa nga mga isda diri sa aton nga mga merkado diri sa may syudad sa Iloilo. Makita sa aton Facebook Live nagkalain-lain diri nga mga isda mga dalagko ni gani subong ang mga naka-display diri no sa may baligaan di sir. Mayari din nga bangros kag iban pa din nga nagkalain-lain mayari man diri sang hipon ni sir no. Ay pasayan diri sa may Mandurriao Public Market. So, mamangkot kami sir kung tagpila diri ang presyo ninyo subong sa mga isda. Kag dito si ma'am? Ma'am? Oo, Bombo Lindsay para if ever mang nila babala na nila nga daan para ka-prepare sila sang ila siniyang dalalon nga part kung magkanto diri sila sa may Mandurriao Public Market. Mga fresh panigani hindi kung lantawon mo ang ila diri nga mga naka-display iya nga mga isda kay iba pagid nga mga seafoods diri no mayari man sang lukos dako kalukos. Ma'am, good morning. Si Bombo Sheena from Bombo Radyo Iloilo. Diri kita babala sa piyak mo para ugapa ikaw. Libat kita di mama. Bombo Lindsay, may if base gusto mo diri magpaninda, nagdi lang nga mga isda no halini sa may Iloilo Fish Port dito di lagin bakal kahapon nga adlaw. Ma'am, diri kita sa piyat ma'am para matudlo mo. Ano ni siya mga isda ma'am kag tagpila ni siya ma'am? Ito kita ma'am. Tagpila siya ma'am? Tag 320. Ang kilo. Oo, ang aring pasayan, ay ang pasayan ma'am. 420 420 ang kilo sang pasayan, ariya mamang lukos. 320. 320 ang lukos mga kabombo, ang kilo, ang bangro si ma'am.
damo na nakadagko no to 40. Ang to Nagmahal? 40 per kilo dagko na ni siya. Nagmahal? Ang bangros, ma'am? Sugod pa sa Lusondo. Okay. Ara yung mamang orange na nga isa, ma'am. Sugo. Bisugo, oo. Tagno po sa 40. 240 man per kilo. Ang ingod ya, ma'am? Pila na ya, ma'am? Ang galunggong mga kabombo 200 per kilo. Adto, ma'am, sa punta. Ano to siya gani, ma'am? Ano, ma'am? Batikuling. Batikuling, 220 per kilo. Arang dako, ma'am, nga black. Ang itom, ma'am. Tuna. Pag ang orange. Na yan ang Kaya pilang tuna niyo, ma'am? tuna. Tag 20. 320 per kilo. Okay. So, amo na ang presyo, hanay. May pagtaas kita subong, ma'am, sa mga presyo sang isda naton, ma'am. Hindi lang di specific ang bangros, tanan bala, ma'am. Amo lang man siya sa giyapon. Okay. Ang mga ano yan, ma'am, mga pasayan kag glucose, ma'am. Okay, di ni naton, ma'am, di kita, ma'am, di kita. Oo, di ni naton, ma'am, kinabakal, di nang supply halin, palapit-lapit kita, di, ma'am, Sa fishing port. sa may fishing port. O, subong nyo lang ni Aga, ginabakal, ma'am. Sa hapon. Kaya hapon na subong. Okay, ho. Aray, iya, ma'am, galing, ma'am, mo? Pagi. Oo, Tag 200. at 100 ang pagi, iya. Okay, sige, Sige, ma'am, thank you, Gid. Pasa lang ninyo, ma'am, kita, ma'am. Ayos na. Damo man diri Japon kadto sa may market. So, gusto man ni ma'am sa isa ka adlaw ang mga gina-display nyo? Hindi lang kayo sa kay kung sa isa. Okay, sige Okay do hindi man ka do kadamo, gidadamo man diri nga daan kamo nakapwesto diri Bombolinsi. So mo nino ang presyohan na isang mga isda diri kag iban pa nga seafood sa may Mandurriao public market. So pwede na diri makapadulong kay fresh pa ang mga naka-display diri nga mga isda and of course mga pork diri no, mga meat products naton diri sa may market or sa may merkado sa nga Mandurriao Bombolinsi. Oo, Bomboshi, wala pa sila na pansaylo sa ilang nga bagong nga relocation site. Kido may mga kiosk naman dira nga ginpangbutang sa may likod sa nga plaza sa nga Mandurriao. So far wala pa Bombolinsi sa latest naton nga pagpakigangot kay Ma'am Maricel Mabakyaw. Wala pa sang may nakasaylo no dito sa mga kiosk bisan nga 95% na nga natapos ini no ang mga stalls ya or ang temporary nga relocation sites ang aton sini nga mga vendors. May ginahulat lang ang aton sini nga LEEO para nga makasaylo na ang aton nga mga vendors kag masuguran ang rehabilitation niya or renovation sa Mandurriao Public Market, Bombolinsi. Sige. Sa aton nga mga headlines, ang Department of Health Region 6 sa tagsa ka mga local government unit angot sa padayon no nga nagataas ya sa kaso sang dengue diri sa may Western Visayas. Kag 151 kaanay rebelde kag milisya ng bayan nakabaton sa livelihood settlement grant halin sa DSWD Region 6. Ang detalye sa mga balita bantayan sa aton nga pagpanumbalik. Kini si Bomboshi na Marisuelan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas kag consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Boom! Madamo nga salamat Bombo Sheena Marie Suelan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 4 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Aton balay istoryahan ini ang ang Department of Science and Technology Philippines Textile Research Institute o kon ang DOST-PTRI sila ni actually nag-turnover ni nila ginhatag nila ang bahin man sa ang Regional Yarn Production and Innovation Center sa may bahin sang Iloilo Science and Technology University o kon ISAT-U. Dala na siya actually natukod sa may Miagaw campus. Ang ining Regional Yarn Production and Innovation Center sa ISAT-U Miagaw Campus amo niya ang pinakauna nga gintukod sa sang Metro Manila. After sa may Iloilo, plano man nga ti-turnover man ang ining Yarn Production and Innovation Center sa may bahin man sang Isabela State University. So kita gid diri ang pinakauna
nga ginahatagan sa nga DOST sa sining facility. Tisunod dari kay Dr. Raul Muyong sa aton nga pagpakigangot sa iya ang presidente man sang ISAT-U. Dako ini nga ang mabulig sa sining nasambit nga pasilidad sa university sa pag-improve man sang instruction, research kag extension. Tiging kalipay gid diri sang bug-os nga mga personnel sa nga ISAT-U, especially aton nga mga manunudlo kag mga estudyante. Di makabulig man ini ang Regional Yarn Production and Innovation Center sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga weavers, mga manughablon, abaka kag cotton farmers. Sunod dari kay Dr. Raul Muyong, wala yan nagpangduha-duha ang ISAT-U nga batunon ang nasambit nga proyekto bangod nga ti ang miag-aw kilalaman nga daan sa ilayang weaving industry sa diin may mga manughablo na yang nga makabulig sa RYPIC. Kag tiamo ni ang plano subong sa nga ISAT-U nga ginaduso nila subong yan nga magbutang sa nga kurso nga Bachelor of Textile Technology agod nga ti magamit ang ining Regional Yarn Production and Innovation Center kag makaproduce sila sa dugang nga manpower para ya sa sining pasilidad. Yari bala pamatian naton ang nangin pahayag ni Dr. Raul F. Muyong, ang presidente sa Iloilo Science and Technology University. Gakalipay kami subong no kay insaligan kami sa Department of Science and Technology nga ining proyekto Regional Yarn Production and Innovation Center diri sa aton sa ISAT University kag diri sa Miag-Aw no kani nga kami nga taga ISAT-U ga kalipay kag kakakakunyagid kami nga ari diri ini sa aton kay makabulig siya sa universities sa pag-improve sang amon instruction, research ug extension. Kag at the same time, makabulig man siya sa mga pumuluyo sa Miag-Aw, especially sa ato mga weavers, sa ato mga cotton farmers, kag hindi lang sa taga Miag-Aw kundi sa mga aton man mga stakeholders, mga partners sa Iloilo, sa Western Visayas, kag sa bilog nga Pilipinas. Ini siya sir ang first yarn production and innovation center diri sa Region 6. Ini ang pinakaunang RYPIC facilities ng DOST PTRI outside Metro Manila. So sa istorya sang PTRI ag sang DOST, ini ang pinakauna gidya outside Manila. Nabalaan man naton nga ang masunod nilang RYPIC project dito naman sa Isabela State University. So ginapabugal gid namon kag ginapabugal namon nga the first RYPIC facilities outside Metro Manila is in Iloilo Science and Technology University. Nga ako no sir napilian sa nga DOST nga sa ISAT-U gidya ibutang ining center nga ni. Siguro tungod man sang pagsalig nila sa amon kag una sa tanan ang gintanyag ini sang DOST sa amon wala kami nagpangduwa-duwa nga batonon ini kay siling ko may facilities kami nga ma-provide sa ila kay diri sa Miag-Aw ang atong municipalidad is known for its weaving industry. So may mga manughabol na kitaya diri sa Miag-Aw nga makabulig sa aton RYPIC. Kag una isa pa ang Miag-Aw is really a town sa diin may potential for improvement and for development no. So gani nga ginakalipay ginamon nga ini facilities diri sa ISAT-U kag kun nga ang ari sa Miag-Aw kay bilang presidente sa ISAT-U taga Miag-Aw ako kag nabalaan ko nga ang weaving industry ara gid sa akon nga part ng pagpangabuhi ko no kay na buhi ako o kung nagdako ako sa isa ka panimalay nga manughabol. Magluwas sa mga weavers naton sir nga mabuligan gid sa sining yarn production and innovation center. Sino pagid ang mga benepisyo sa ni sir? Ang aton mga cotton farmers, ang mga pinya farmers naton, kag mga baka farmers naton. Magkatapos ang mga business sectors, ang mga stakeholders naton, ang mga iban pang may interest sa textile no sa paghabol kay ang aton yarn na ginaproduce magamit nila ina para maghabol sang isa ka textile nga magamit naton nga bayo o kon mga iban pagid wearables, sapatos o madamo lang mahimo naton pagi sa yarn nga ginaproduce sang aton RYPIC facilities diri sa Miag-Aw. Okay. Ang ining center sir, pwede man ni siya magamit sa aton nga mga estudyante, especially diri sa ISAT-U? Oo, kay ining facilities magasupport sang aton instruction.
Mugani nga tungod sining facilities, nag-propose kami sa isa ka kurso nga gitawag naton Bachelor of Textile Technology para nga maka-provide kita manpower sa industry sang textile technology sa right pick nato, no. Kahit sa subong wala pa kita si mga nakatapos sang textile technology, no. Kaya wala pa sing kurso eh. So amo na gani nga ang facilities nga ini magamit namon sa pag-improve sa amon nga instruction o sa pag-offer sa additional courses namon, especially on textile technology. Okay. May ara na sir, like for example, mga iba nabi nga mga lugar nga doon nag-commit man sila nga ang ining mga ginahimo mga products bala diri nato, especially diri sa may Miagaw nga sila ya ang bakal abi sa aton maga-procure sila sa aton sa sining mga products gamit ang ablon. Ginakalipay namon nga naka-partner kami sa Panoblex, no, amo nang amon marketing arms ang amon nga produkto kag tungod sa ila mapahibalo namon sa mga pumuluyo o kung sa atong mga stakeholders nga may produkto kita diri, no, nga pwede nila magamit sa paghabol. Okay, sige. Pasalamat mo na lang sir sa especially sa DOST man. In behalf sa university, nagpasalamat kita ko sa Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute, kag sa DOST Region 6 man sa ila pagsarig sa ISAT University, kag sa ila suporta sa tanan nga proyekto namon diri sa ISAT University. Nagpasalamat man kami sa tanan mga stakeholders, kag especially sa mga amon mga partners, sa mga weavers, kag siyempre pasalamat man ako sa aton mga faculty and staff diri sa Miagaw kag sa ISAT University nga nagabuylog sa amon sa sining nga proyekto. Nabatian si Dr. Raul F. Muyong, ang presidente ng Iloilo Science and Technology University. So maglawas siya sa turnover nga Regional Yarn Production and Innovation Center ginlunsyar man ang unified movement in Western Visayas to accelerate startup and spin-off development ukon umwaya. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 12 minutos makaligad ang 5 sa aga. Sa aton nga pagpanumbalik, aton istoryahan ang ining monkeypox nga padayon niya nga nagasaka ang kaso dito man sa may bahin sang United Kingdom. Iban pagid nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdoma. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahi isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat.
kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung kolesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist. Time 17 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Aton siya karon ang linya naton, direkta ya sa mga United Kingdom, makaupod ta sa pihak nga linya naka-standby si Bombo International Correspondent Ramil Isogon. Sir, maayong aga, welcome sa Bombo Report sa first edition. Kaupod mo si Bombo Lindsay. Yes, good morning Bombo Lindsay kag sa atong mga tagpalamati. Ang oras diri subong sa UK, England, alas 10:17 sang gabi sang Martes sa Bombo Lindsay. Okay. Sir, subong ang United Kingdom may ara sa mga information nga padayon ang nagasaka nga kaso dara sa monkeypox virus. Sa diin ini nag-umpisa, sir, ang sino ang unang kaso dara kag sano ini, sir, nag-umpisa ang ining pag-record nyo sang unang kaso sa monkeypox, sir? Yes, subong Bombolin naglabot na sa 71 ka mga confirmed cases sang Now, according sa UK Health and Security Agency, kahapon dugang 36 kabilog. Okay. So bali pila na, sir, tanan nga kaso dara nga na record sa inyo sa United Kingdom? Aha. Sige, balik-balikan ta lang si Bombo International Correspondent Ramil Isogon. I-check ta ang iyang connection kay do medyo mahina. Yara na naka-standby liwat sa pihak nga niya si Sir Ramil. Sir, sa liwat ang total sang kaso dara sa monkeypox sa inyo, pila na, sir? Yes, dugang 15 ka confirmed cases subong gidlang nga adlaw kag naglabot na ini tanan sa 71 ka mga confirmed cases ang monkeypox diri sa UK o kun sa England sa 70 kag confirmed nga isa ka kaso dito sa Scotland kahapon.
So madumduman nga ginpahayag sang amon sining UK Health and Security Agency sa pagpanguna ni Dr. Susan Hopkins nga amo ni sa ang medical advisor sa nasambit nga ahensya nga nagapasalamat ini siya subong bangod kay voluntaryo nga nagakadto diri o kung nagakadto sa ilang opisina ang mga may symptoms. So amo ina ang latest report nga nakuha diri, may kaangtanan sa nagapadayon nga nagasaka kay madumduman kahapon nga adlaw may duga nga 36 kabilog. So balik kita pamangkot kung paano ini naglapta diri sa UK Bombolense according sa timeline of outbreak. Sa May 6 nag-abot ang isa ka tawo halin sa Nigeria kag nagpositibo. Sa May 14 duga nga duha ka tawo ang nakumpirmar nga may contact nga sa previous cases nga na-confine subong sa Gay's and St. Thomas Hospital sa London. Then sa May 16, dugang 4 ka mga kaso ini ginatawag nga unusual kad surprising bombolense bangod naga-involve ini sa gay kag bisexual. So sa May 16 ina no na-confirm nga may 4 ka katulad sila nga kaso nga naga-involve sa sila nga group sang tawo. Then sa May 18, dugang another nga duha ka mga gay kag bisexual men ang nag-tested positive. Then sa May 20, amo ina nga nagadoble nga naglabot na ini sa ka-11 kag sa kahapon may duga nga 36. So amo ina ang nagakatabo diri sa UK Bombolense. So ang amon sini nga ginahimo sang amon sini nga UK government sa current nga monkeypox vaccination diri sa UK, sa strategy nila naga-realize ini sila o kung nagasalik ini sila subong sa vaccine nga ginatawag nga Imvanex. Ang ining vaccine nga ini made ini sa Denmark nga may effectiveness ini nga may ara sang 85% sa mga cases nga maposible niya nga matapna bombolense. So ang ini gingamit na sa UK since 2018. So ang bilis sa sini nga job o kung sa sini nga vaccine ang dire sa UK nagalabot ini sa 20 pounds per dose o kung sa peso roughly naton nga estimate nga mga 65 1 pound is to 65 pesos, mga ara ini sa 1,300 pesos ang per dose. Okay. So sa UK sa subong ang ginapatigayon nila among may contract o contract and trace sa mga may close contact sa mga sining nagpositibo kag ginapangabay nga mag self-isolate for 21 days o kung 3 ka semana kay siling nila nga ang incubation period longer ini bombolense. So ina ang nagakatabo diri sa UK nga ang ina nga vaccine ang amon ginagamit nga ang UK subong kahapon ginhambal nila nga mga 20,000 na doses ang ilang target nga makuha diri sa UK subong gin-upgrade nila ini gipasaka na ila ini sa 40,000 ka mga doses nga gina-prepare. We back sa sina nga vaccine bombolense ini nga vaccine ginagamit sa smallpox. So effective ini bombolense base sa history nga nagakatabo diri sa UK kay way back 4 decades ago, 4 ka dekada ang naligan, amo ini gintap na nga gingamit nga vaccine sa smallpox diri sa UK bombolense. Okay. So kalabanan gali Sir Ramil ang mga may na-infect sang monkeypox virus kalabanan ni mga gay, mga bisexual, ang mga mga lalaki nga nagapakighilawas man sa kapwa lalaki kag ti amo man niyang isa sa mga panawagan sa nga inyo dira nga Health Security Agency ang ining mga grupo nga ni nga mangin aware man sa sintomas Sir Ramil. Yes, kung basihan mo kung paano nila ni na-arrive o kung na-come up ang ining during naghalin ini sa men o kung sa gay kag sa bisexual, bangod kay
sa nagliligad nga semana Bombolense may dako nga rave. Ang rave ini isa ni kadaw dako nga music festival dito sa Spain sa Gran Canary nga may nag-attend dito nga mga matawag naton nga naghalin diri sa UK kag ikaduha sa may Antwerp, Belgium nga the same nga sitwasyon nga out of 9 kasini nga mga nagahambal kay gina-interview ini sila kung paano nila nakuha ini nga nag-sex ini sila sa the same nga tao abi lalaki sa lalaki kaga sa siyam nga gintistingan Bombolense anom ang nag-positive. So that's why isa ini sa mga na-confirm nila nga diri ang isa sa mga naglapta magluwas nga may ara gid man nga wala sang history sa nga May 14 I think o kon May 6 o May 14 nga may ara sa duha ka kaso diri sa UK nga wala sang history, wala ka cross contact sa mga may nag-confirm nga cases nga nagpositibo. So amo ina Bombolense ang history kung paano ini naglapta sa Europe nga sa subong 15 according sa latest report 15 kag nagdugang pagid Bombolense subong gid lang nga gin-report nga may ara pagid sang 4 ka mga countries nga nag-confirm nga may ara sang cases sang monkeypox. Ini nagalakip sang Slovenia, Czech Republic kag United Arab Emirates Bombolense. Okay. May information, sir, nga kalabanan sa mga clinics dara sa Subong. Ang appointments nga ginapatigayon is via phone na lang. Agod nga ti ma-reduce man ang ining paglapta sa monkeypox virus? Yes, isa ina sa mga ginapatigayon nila nga ma-avoid ang close contact sa mga naga-check up, no? Labi na gid sa mga doktor kag sa mga nurses nga sa sini nga pasyente kay ginahambal nila Bombolense nga dapat i-avoid nila sa sini nga monkeypox nga mga nagpositibo ang mga tao nga mga vulnerable katulad sa nga below 12 years old, then ang may immuno suppressed nga balatian kag ang ikatatlo Bombolense ang mga pregnant women. So amo ina nga sa subong kung as much as possible kay dali ini nga makalaton sa mga biddings kaga subong man sa close contact amo ina ang ilang processing dire Bombolense. Okay. Lastly, Sir Isogon, ma-request lang ko, sir, nga matagalog kita gamay lang. Ano, sir, ang ginagawang measure ngayon ng United Kingdom, especially itong inyong health agency dyan upang ma-prevent yung monkeypox virus dyan sa UK? Sa ngayon, Bombolense, ang ginagawang hakbang ng aming government sa unang pahayag kahapon ng aming Prime Minister na si Boris Johnson sa kanyang sinabi na the government is looking carefully sa lahat ng circumstances surrounding sa transmission of monkeypox. With regards sa UK, HCA, yung aming agency dito, ay sa ngayon, according sa kay Dr. Susan Hopkins, na those na may mga sintomas na katulad ng mga rashes at saka may lesion, ay dapat na pumunta sila sa mga clinic o sa hospital o magdadial sila sa emergency na call, yung 111 NHS or National Health Services namin dito, Bombolense. Okay, sige. With this, Sir Ramil, madamo gid nga salamat sa time nga ginhatag mo diri sa amon sa May Bombo Radio Iloilo. Sa liwat, sir, maayong aga direkta sa Pilipinas, maayong gabi dira sa inyo, sir. Yes, Bombolense, may panamyaw lang gid ko kadali. Sige, no? sir, go ahead. Ginatamyaw ko dira sa Sebaste, Sibona, Gemara, si Mama Guring, si Gregoria Elevensione nga magasilibrar sa iya ika-96 nga kadlawan, subong nga adlaw. So sa liwat, happy birthday ma kag sa amon diri tanan kag sa tanan mo nga pinalangga. So direkta kita nga naga-report diri Bombolense sa may England, United Kingdom. Ini si Bombo correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Madamo gid nga salamat, Bombo International Correspondent Ramil Isogon, direkta ya sa may United
Kingdom. Di sa ila to yang nga lugar, may ara na yan sang minor record nga 71 cases sang monkeypox virus. Actually, ining virus nga ni, usually mild infection lang ni siya nga nagalapta through close contact man kaangay sang COVID-19, pero iniya mahimumakwa ni siya sa mga bedding, sa mga towels naging gamit sang infected nga individual. Kag pinaagi man sa pagpangatsi ukon pag-ubo. Di ang overall risk ni sa publiko manubo pa lamang pahayag man niya sang health agency sang United Kingdom. Kagti despite sa pagtaas sa mga kaso kasunod sa sining outbreak man sang monkeypox sa Gwasang Africa, so far ang ining outbreak nag-umpisa iniya sang Mayo, kag subong nga Mayo, bulan sang Mayo, may ara na ya sang 131 cases sang monkeypox sa masobra 15 ka mga kapungsoran. Kalabanan diri ara sa may Europe ukon sa Europa. Kag may ara man sang masobra 1,200 cases sa nagligad nga mga binulan sa may West Africa. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 31 minutos, makaligad ang 5 sa agat. Shakironta ang linya sang aton nga mga sister stations sa hindi lamang madugay. Ang libaloon taman ang mga latest update, mabalita sa tagsaya ka mga lugar diri sa may Western Visayas. Antes na, yari bilang importante ng mga kaiwatan sa Plazuela de Iloilo, Subong yang semana, tubtob Mayo 28, 2022. Sa Sabado, May 28, ang binhi band, Iloilo's premier rock band, will once again rock the Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa ilayang carefully selected song sa duha ka oras nga concert at the Plaza, umpisa alas 6 sa gabi. Sa sininga event, napulo ka mga concert at the Plaza Mogs ang igarafol sa tananya nga maga-tambong. Sa May 29, Domingo, bukas ang portahan sa Latolda sa maga-attend sa regular Sunday Mass sa Latolda umpisa alas 11 sa aga. Pangamuyuan tang tanan nga mga Filipino nga maga-embrace sa unity bilang pamaagi economic recovery rather than division. Ang Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Yara na naka-standby ang aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Yara na aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat Bomboan. At maayong aga gid sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, kahapon ginkumpirmar sang spokesman kag legal counsel ni Mayor Bing Lunardia nga nag-file sila Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sang electoral protest sa COMELEC Manila sa Central Office ng Commission on Elections. Nagingagaw sila file Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sang Friday, May 20. Katidibla kung mag-file ka sang electoral protest kinanglan within 10 days after sang proclamation. Ta exactly, ang ika-10th day, nag-file ini si Mayor Bing ang iya nga kampo. Ang nag-file dito sa Metro Manila, amo ni si Attorney Marcos Baflor, ang isa sa mga legal counsel sang alkalde sang syudad sa Bacolod. Kay debaluan manatong tanan, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nga si Mayor Bing, ang napierde ni siya sa kaya ang nagdaog diri abi sa eleksyon sa Bacolod sa proclamation sang COMELEC, amo ni si Mayor-elect Albi Benitez, nga nakakuha sang 170,000 nga mga boto more or less, tapos si Mayor Bing mga 100,000, so mga 70,000 ang abanse. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So sa kampo ni Mayor Bing, hindi sila makapate nga ni gani pagtawag nga napierde sila kay para sa ila inang misteryoso kag hindi mapatihan ang ining resulta sa eleksyon kay makita man kung ano kadamo ang ila sini nga mga supporters. Electoral protest ang ila din nga ginahingyo mayara sang failure of election kag para nga makapa-recount
sa 450 ka mga clustered precincts. All in all, driya sa may syudad sa Bacolod, kay ang ilang nga grounds, duha sa madamo nga mga grounds suno sa ilato nga legal counsel kay Dr. Chris Rongon, nga mo ning iya nga spokesman. Haman niya, ang duha nila sa ground, una, ang massive nga vote buying, kag ikaduha, may ginalaw nga magboto sa mga presinto nga wala man, hindi man register ang ilas ni nga pangalan nga allowed nga magboto. Samtang sa piyak nga bahin, ang reaksyon naman sang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez sa niya, baseless na iya, no? Dapat batuno na lang kuno sa alkalde ang kamaturan nga pierde siya kag mag-move on na lang. Subong man sa dugang pa iya nga mga balita, ginabawian sang kabuhi ning 32 anyos nga tapasero sang tubo nga si Herson Subong, nga isa sa mga 11 nga naigo sa kilat sa Purok Concordia, Barangay Maaw, Bagos City. Amo ni ang ginkumpirmar mismo ni Barangay Kagawad sang Barangay Maaw nga si Jo Maridio Campo nga ginbawian sang kabuhi ining pasyente alas 3 kahapon sang hapon sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Samtang sa lugang panamundri nga balita, ginatutukan man ang kaso sang dengue diriya samon sa probinsya sa Negros Occidental, kay kahapon nagsapol man ang Negros Occidental Provincial Health Office sa pagpanguna ni Dr. Ernel Tumimbang kag ang mga city kag municipal health officers sa probinsya agod istoryahan ang tikang agod ma-prebentar maning nagasaka nga kaso sang dengue diriya sa amon sa may probinsya sa Negros Occidental. Kay nebaruan nga sa ang Negros Occidental among may pinakamataas nga kaso sang dengue sa bugos iya nga Western Visayas sa bilog nga rehiyon, no? So amo ini Bombo Lindsay, mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Lindsay, kay Bombo Andra sa Bacolod, kay Bombo April, dira sa may Kalibo. Sa mga balita manamon diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, sige na recommend karon kagaluyag sang sangguniang palalawigan diri, particular sa Committee on Health nga o na Committee on Education nga i-relieve no sa pwesto bilang DepEd Superintendent sa Capiz Division si Dr. Salvador Occhabo. Kay kung matandaan nagligad to sa pila ka mga series of hearings nga ginpatawag, wala siya maka-attend, pero sining karon lang nakatambong siya. Pero do halos wala man niya to masabata ang mga palamangkutanon sa amon sining mga board members partikular sa sining patukod balasang radio station diri sa may barangay Lanot nga ti ginagamit pa politika. Kag kadamo sa mga violations nga wala nga nahimo diri kag wala masunod sunod sa mga board members partikular sa part sang DepEd nga dapat kunano ang nakasaad sa ginkasugtanan bago pa man ginaprubahan ng budget dapat ginsunod. Samtang iban panamon diri nga balita ti dismayado gining OFW nga naghalin dito sa may Hong Kong. Kay paghalin dito sa Hong Kong, ang iya sining mga gamit sa iya sining luggage ni halos kumpleto pa. Pag-abot diri sa Pilipinas, dito sa Manila, sa NAIA, okay pag-check niya to, pero pag-abot na diri sa airport sa Roa City Airport, sanggin lantaw ng iya sining bagahe balati, may gisi na ginbutangan pa sang kutos pagkatapos ang mga pasalubong pata nito nga mga tsokolate kag iban pa to nga mga gamit niya ang nagkaladula. Itismayado siya kay sanggin kudiging kilo ng iya sining luggage to. Ti halin dito amo na ang kilo. Pag-abot diri amo mangyapon ng kilo, natingala siya nga same mangyapon ng bugat sa pihak nga ti kadamo na to sa mga nagkaladula nga mga kagamitan niya sa iya sining luggage. Wala man to sang pasalig sa iya nga ibalik o kung imbestigahan kaya ang hambalan sa iya sa amon diri nga airport diri partikular sa Cebu Park nga i-text lang siya no kay laban-laban do didto gid sa part sa Manila gid gin ransak kumbaga no gin masaker
ang iya sining maleta nga ginpanguha itong mga tsokolate kag iban pa nga mga gamit nga kuntani iya di pasalubong sa iya sining mga himata sa banwa sang Hamindan. Samtang ang ining nanay pala kung ining ni misis nga nagbuno sa iya sining mister ang wala na iya sang plano nga magkipagbalik pa sa iya sining bana nga ginbuno kay man ang bana niya ni nga nagpauli nga hubog nagpanakit di natak-an na gid si misis niya kinuhaan to kutsilyo kag binuno kag subong ara pa sa ospital. Ang bana niya luyag pa sa gyapon nga magupdanay sila sang iya sining misis nga nagbuno sa iya. Kay man may 3 sila ka mga kabataan pero ang misis do ay niya plano ni. Pero ay naman sang plano nga magpasaka sang kaso ang bana nga ginbuno sang iya nga asawa. Samtang ining driver sang truck bala nga nakabunggo patay sa sining mga minor de edad dito sa may poblasyon ilaya sa banwa sang Dumaraw ang ginhilway na. Kung matandaan nagligad lang tong adlaw nga patay gid ning 3 ka mga kabataan matapos nga binungguan sang truck ang ila sila ginamaneho nga motorsiklo. May natabo naman nga pagpanghulda po aga pa diri sa amon ikaduha na ni kabeses nga kada aga may ara sang nagalakat sa dalan ining OFW nga ni ngati inog process niya pakuntanin ni ang iya nga kwarta bala sa iya sini nga pag-abroad ti pinalapitan lang to ginpunduhan lang to sa motorsiklo kag nagdeklarar hold up gintaban ng iya kwarta kag ang iya nga cellphone. Amo na mga balita namon di balik dara sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas, saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on ka good morning Bombo Lansi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay, kag bilog nga probinsya sang Aklan, ginaduso subong sang lokal nga gobyerno sang Malay ang ining mandatory tree planting kada tuig para sa mga lehitimo nga establishmento sa amon sa isla sang Boracay. Pamaagi sa Ordinance 469 Series of 2022 ginaduso ini nga programa angot sa 100 tourist 100 trees nga dapat itanom sa sulod sang isa ka tuig. Ini man isa ka mandatory ordinance para sa mga lehitimo nga establishmento sa isla sang Boracay kag agod nga masiguro nga ini sila ang naga-comply pagahatagan sila sang certification nga ilaman nga pagagamiton para sa renewal sang ila nga business permit. Dugang pa diri nga ang nasambitan nga programa para gid sa regreening kag agod nga ma-maintain ang katahom sang amon nga isla sang Boracay. Samtang Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas nagaaray na naman ang mga riders diri sa amon sa banwa sang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan matapos gani nga nagtaas na naman ang presyo sang gasolina particular sa pila ka mga gasolinahan nga amon nabisitahan diri sa banwa sang Kalibo. May ara nga pagsaka sa 50 centavos to 75 centavos umpisa kahapon nga adlaw kag may ara man nga pagnubo man sa presyo sang diesel kag ini nga kerosene. Amo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita at itutukan diri subong sa nga More Power o kon More Electric and Power Corporation ang ilang nga obligasyon sa tion nga ti mangin layina ang House Bill number 10306 nga amoy ang nagaduso nga ti palaparon ang ilang franchise area sa may probinsya sang Iloilo nga ginadumalahan subong sang Iloilo Electric Cooperative. Bangod nga ti More Power ang ginakapta niya subong amo pa lang niya ang syudad sang Iloilo kag madamo subong ang nagahingyo nga tani sa ilaman nga tagsa ka mga banwa o kon distrito nga magapatig or magatukod man ang More Power dito ya sa ilang area. Di pahayag dariya sang presidente man sa More Power nga apisar madamo sila ya sa mga rehabilitation diri sa amon sa syudad sang Iloilo
himuon iniya sinisag gihapon ang ilang nga masarangan nga ti mahatagan man sa nga nagakaigo nga serbisyo ang mga konsumidor sa probinsya sang Iloilo sa tion nga maaprubahan na ang franchise expansion. Tilakip diri nga mga lugar ukon mga ileko nga paano nga affected abi nga kuhaan in kaso gidman nga manginlayin na niya ang ining hagna ang ileko 1, ileko 2 kag ileko 3 nga posible pagabuslan sang More Electric and Power Corporation. Samtang sa pihak nga bahin mas nagbugat pagid ang mga ebidensya nga magatumok sa isa ka pulis nga nadakpan sa drug bypass operation sa Barangay North Fundidor, Molo, Iloilo City. Sa liwat ang ining pulis mo si Police Staff Sergeant Igmedio Cristobal Jr., 40 anyos, active member sang Philippine National Police under RP-HAW. Tisugno diri kay Police Lieutenant Colonel Ornel Soles, ang spokesperson sa Police Regional Office 6, nagwa ang positive result pagid sa presensya man sa methamphetamine sang ginpaidalom niya sa drug test si Cristobal. Di sa nasambit nga operasyon nga daan nakuha ya sa iya ang masobra 374,000 pesos nga balor sang ginapatihan illegal nga droga. Samtang, bawdari sa amon kahapon Bombo Radio Western Visayas, may nasapuan diri nga lapsag nga naputo sa plastik kag ginahaboy sa may kanal. Nasapuan ini sa may barangay Rizal, Paz, Iloilo City. Di karon natukiban sang kapulisan nga may ara sa nga mag-live-in partner nga nagpadulong sa ospital kay nagpa-check up pila lamang ka oras antes na sapuan ang labsag dito man mismo sa ginatiniran nga boarding house sang mag-live-in partner. Di sangging pamangkot ang ining lalaki, Bombo Radio Western Visayas, ginako niya nga may ginahaboy gid man siya pero pasensya lang sa mga nagapamahaw, dugo lang gid lamang kuno ang iya nga ginhaboy nga ginsulod sa karton. Pero una na yang ginpahayag sang babae nga 24 anyos, nag-ako ini siya Bombo Radio Western Visayas nga iya ang lapsag nga nakit-an sa kanal o galing bomboan patay na ya ang ining lapsag. Na man niya nga do grabe no nga aman bombolin si klaron ko atong lalaki amo tong partner niya nga naghaboy sang lapsag. Yes, bomboan. Amo to ang siling niya pero ginapanginwala iya to ya nga lapsag kuno ya ang iya nga ginaboy kundi dugo lang gid galamang kuno nga nasulod sa karton. Pero sang ginpamangkot siya sang tag-iyaman sang boarding house kung sa diin na ang karton wala na iniya nagsabat, Bombo Rojas. Ang babae na mismo nag-ako nga ti iya gito no kaga hindi lang to basta dugo ti anong nasaysay niya kung anong natabo to ginpahulog gid man to nila hindi pa sila preparado, Bombo Lindsay. Amo pa na subong ang ginaimbestigaran sa mga kapulisan dari sa amon kay bangod nga ti naging sundan ni sila mo Bombo Radio Western Visayas sang otoridad ang ining babaye bangod nga ti nagpa-check up sila sa ospital upod man yang iya nga live-in partner pila lamang yang ka oras matapos nga nasapuan ang amoya nga lapsag. Tinagahilibi oning babaye ara subong padayon nga ginabulong sa may ospital. Ti kahapon ginataga na lang ini sang disenteng nga lubong ang nasambit ya nga lapsag, Bombo April. Maayo man Bombolensi kay maskin papaalin nahatagan man siya sang maayo nga lubong amo gid na ang problema no sa mga pamatanon or even sa mga mag-partner nga hindi pa ready pero amo na manami lang abi sa ila maghimo sang bata pero hindi nila matindugan ang ila responsibilidad, Bombolensi. Amo gid kay ti ang ining actually lalaki nga ni nga live-in partner man niya 40 years old na niya. Ang babae is 24 years old. Ti amo ni subong ginapakigangutan man sang aton nga mga kapulisan ang ining mag-live-in partner kun nga nahimo ni nila sa isa ka bata, isa ka lapsag nga wala ya sang sala. Madamo ya sa mga subong sa mga mag-asawa nga ti mabudlay bala maparaya sa ila nga hatagan niya sa bata. Pero ya ang ini nga ginahatagan na ganisang blessing ila pa ya nga ginahaboy
kag nga patay paya ang ining lapsaga. Amado ano bala ka makahalanusbo ni sa bahin man sa nga bata sa bahin sa lapsaga nga ikaw mismo nga Iloy nakuha mo ya nga ihaboy lang sa kanala ang imo ya kaugalingon nga bata. Kung tani, kung hindi pa ya ready, hindi lang magpadaso-daso sa nabat yagana. Sige lang, ala na gid ang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid. Nga salamat, Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Sa liwat, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magin ang kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga nagibi ka? Ini bangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan. Bombo Philippines Alert Time, impunto las 6 sa aga. Kabombo mayong aga, welcome sa Bombo News and Views Morning. Edison sa mga adlaw sang Miyerkules, Mayo 25, 2022. Kaming imo newscaster. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete sa mga headlines sa top story of the day, full year budget sa administrasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa buong 2023, ginabanta magalabot sa 5.268 trillion pesos. Sa balita lokal, pagban sang entry sa mga poultry animals kag egg products halin sa mga lugar nga hindi apektado sang avian influenza o kung bird flu, ginlift na sang Iloilo City Government. Sa balita national, proclamations ang nagdaog sa presidential kag vice presidential race, patigayuno na karon sa hapon. Sa balita sa luwasang pungsod, pag-require sang edad sang mga sulod bilang Russian Army ginadaso nga ibasura ang iningahag na ginalantaw nga posible senyales na sang Moscow nga naga-recruit sang duga nga tropa sa military campaign sa Ukraine. Sa balita sa negosyong Department of Agriculture, ginkumpirma nga mayara sang global shortage sang patatas. Sa hinampang ang Golden State Warriors, isa na lang kadaog ang kinahanglan agod nga makasulod sa NBA Finals. Game 4, Balantayan, subong adlaw. Sa balita sa entertainment, ang pambato sang Iloilo Province sa Miss World Philippines 2022 sulod sa top 5 sa talent competition. Sa ikaayong lawas, ang tuman kag masami nga pagpanguyab, sintomas sang stroke. Kag sa balita espesyal, isa ka lalaki nagsakay sa duyan sa sulod sang isa ka adlaw kag tunga. Naglingin balang yang ulo. Ano yan ang rason nga tuman kalawig? Ang pagduyan, bantayan. 2 minutos, makaligad sa lasay sa aga. Kabombo ang Bombo Radio Iloilo. Mahimo mga malantaw sa Facebook Live at DYFM. Bombo Radio Iloilo o kung i-type mo lang ang Bombo Radio Iloilo Live. Mahimo mo man kami mabatian si mo cellphone pinagi sa Bombo Mobile application. Mangin updated ka man sa pinakauling mga balita kung ka mag-log on sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Gani ka Bombo, isaya mo na ining maayong nga balita sa imo biyan kag pamilya diri sa Pilipinas kag sa luwas sang pungsod. 3 minutos makaligad sa las 6. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, top story of the day, ginabanta nga magalabot sa 5.268 trillion pesos ang mangin full year budget sa administrasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa buong 2023. Ini ang ginanunso ni Department of Budget and Management o kung DBM Officer in Charge Tina Rosemary Canda pagkatapos ang 181st meeting ng Interagency Development Budget Coordination Committee o kung DBCC nga ginabugusan sang economic manager sang pungsod. Ang ginapropose nga budget sa masunod nga tuig ang equivalent sa 22.1% nga gross domestic product sang pungsod. Suno kay Kanda sang nabasahan ng DBCC sa joint statement, ang ginaprobahan nga budget ceiling sa economic manager sa mas mataas sa 5.242 trillion pesos nga ginpananaw sa economic team sang December 2021. Ang DBCC ginabugusan sa mga tiglikom sang socio-economic planning, finance,
Budget and Management kag subong man gobernador sang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP. Sunod kay Kanda, ginset sang economic team ang 5.268 trillion pesos ka para sa 2023 nga national budget bangod sa mataas nga projected revenue collections sa masunod nga tuig nga magalabot sa 3.633 trillion pesos o kon 15.3% sa GDP. Ginapananaw man sa economic team nga ang disbursements sa masunod nga tuig na magalabot sa 5.086 trillion pesos o kon 21.3% sa GDP. Na-maintain man sa DBCC ang target fiscal deficit sa 6.1% sa ekonomiya sa 2023. Sunod pa kay Kanda, ang incoming administration ang dapat nga mag-stick sa 5.268 trillion pesos nga budget ceiling para sa prudent fiscal management. Sunod naman kay Marcos Jr., plano niya nga pondohan ang anuman nga economic stimulus measure bangod sa nagapatayon nga COVID-19 pandemic gamit ang national budget sa 2023. For prudent fiscal management, we have to stick to a 5.268 budget for 2023. Now, it may be tight, but we have to live within that level if we want to be respected in the international financial community. However, we can tweak within the budget. So, the cap is really set, but not naman set in stone, because the only thing that is set in stone is the 10 Commandments. So it's not set in stone, but the composition actually can change. So again, I repeat, if we want to be true to our word of having good fiscal management, we will stick to that level. Nabalian si DBM Officer in Charge Tina Rose Kanda. 6 minutos makinigad sa alas 6 sa pagparambalik ka bombos ang Bombo Recent Views Morning Edition. Dugang pang mga balita bantayan, makinigad ang importante nga mga pahanumdom. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kon mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sa aga nagapamati ikaw ka bombo sa Bombo Recent Views Morning Edition upod mo sa gihapon. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete sa ilokta sa detalles na nagapanguna nga balita lokal. Ginlift na sa Iloilo City Government ang pagban sa entry sa mga poultry animals kag egg products halin sa mga lugar nga hindi apektado sa avian influenza kon bird flu. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Tomas Fortesa, ang head sa Iloilo City Veterinary Office, yagin pahay nga matapos ang halos isa ka bulan nga pagpatuman sang ban bangod sa pamahog sang bird flu, ini ang pagadurao na. Suno kay Dr. Fortesa, ang paglift sang ban ang resulta sang ginakulang ng supply sang itlog sa Iloilo kag ang mataas nga presyo sini. Pahayag ni Fortesa, ang paglift sang ban ang ginpaagi sa giniiso ni Mayor Jerry Trañas nga executive order kung sa dinasad nga mahimo na makasulod sa syudad ang mga table eggs, salted eggs, quail eggs kag mga embryonated eggs o kon balot apang sa kondisyon nga nagatuman sa gihapon sa mga pagsulundan. Suno pa sa natungdan nga sa pagtransport sang balot kinahanglan natin luwa na ini sang food grade
disinfectant o kon acetic acid dilution sang shipper kag trader bago pa man ini i-transport halin sa mainland Luzon pagkadto sa Iloilo. Dugang niya kinahanglan man nga mag-agi sa ultraviolet light disinfection sa puerto ang mga salakyan nga gamiton nga magakarga sa mga balot kay kinahanglan nga luton gilayon ang mga balot sa tiyon nga mag-abot na ini sa syudad. Sa pihag kabahin ng mga table eggs, salted eggs, quail eggs kag ang balot ang dapat i-plaster sa sanitized trays o kon sulodlan. Gin-extend naman ang ban sa mga poultry animals kangay sa mga pispis, pato, pugo kag poultry halin sa mainland Luzon kag mga apektado nga lugar sa Mindanao. This will be effective until up to 30 days. So, gina-allow nato na siya because first of all, nagpagawa ang Department of Agriculture sa Memorandum Circular number 16 signed by the Secretary of Agriculture William Dar. Nga ga-allow ni nagbutang lang sila sang additional guidelines para masigurado nga hindi contaminated ang mga produkto nga nagasulod sa aton diri sa mga non-affected AI areas. And also, na-discuss namon with Mayor Treñas regarding sa shortage ang itlog and the increase ang dako nga increase ang presyo per tray nga 30 eggs per tray na bala. Nagdako gid yang gintaan. So nagreklamo na ang mga konsumidor, reklamo man ang mga retailers kay gagamay ang supply na nila kay garilay kay ang supply nga diri low supply pero do naggamay. Namadian si Dr. Tomas Forteza. Sa iban pa nga balita lokal, positibo si Iloilo City Mayor Sara Trañas nga badayon na gid ang Public-Private Partnership o kon PPP scheme nga maga-restore sang duha ka mayor nga merkado sa syudad nga mong Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Trañas, iyagin pahayag nga isa ka maayo nga senyales ang ginalauman nga pag-partner sang SM Prime Holdings sa syudad sa idalom sang PPP scheme matapos nga nagpabutyag ini sang intensyon nga mag-partner sa rehabilitasyon sang duha ka mga merkado. Sunod sa alkalde, desidido ini nga asikusuhon gid ang nasambit nga PPP projects. Mangod kud madayon, ini ang mangin labing una nga proyekto sa syudad sa idalom sang PPP scheme. Pahayag niya, kun matabo, mas mangin mahapos na para sa syudad nga mapangitan sang paagi ang iban pagid yung mga proyekto nga handom niya nga mapatuman sa idaloman sang PPP kangay sang Iloilo City Slaughterhouse, Integrated Solid Waste Management kag tatlo ka reclamation projects. Waipakita sang PPP nga successful diri sa syudad. Gusto tani nga mag-succeed gid ni kay ti iban ta pa nga projects ginatulod ta. Ini ang aton nga waste to energy, ang aton nga slaughterhouse, kag ang finally ang aton nga reclamation. We want to prove that we can proceed with PPP project nga successful parang ang iban tapagid nga ginatulod nga mga projects sa PPP madayon man. Nabatian si Iloilo City Mayor Jerry Trañas. Paborang malabo nga mga vendor sa Iloilo Terminal Market o kon super sa rehabilitasyon sa nga merkado pinagi sa Public-Private Partnership Scheme. Sa interview sa Bombo Radio kay Dante Mangalisan, ang presidente sa Iloilo Terminal Market Vendors Association, yagin pahayag nga ginpatag niyang bentahang nga dalasang proyekto kung madayon kagining nahangpan man sa mga vendors. Suno kay Mangalisan, isa sa ginatanaw nila nga bentaha amo nga makakompete na ang mga public market sa mga malls kung convenience kag katinlo ang istoryahan. Nagalaw naman si Mangalisan nga tumano na ila ginkasugtan kasunod sang hinyo sa mga vendors nga kada 3 ka tuig lang ang ipatuman nga rental increase sa ilang mga pwesto agud hindi mangin mabugat ini para sa mga vendors. Nambal ko man ang mga vendors da nga mapipipi kita. Ti iban sugot man duro mo sugot. Na-explikaran ko sila nga kumatabo maobra ini sang PPP. Pagka human sini nga sang first floor, second floor, kita automatic mabalik tayo hindi ta magtiner kay nga mabutan lang sa sang ila nga kwanto. Mabalik tayo aton sige obra ang paibabaw. Kami makabalik kami sa dali nga panahon. Ang rental as the same pero ang problema dira kay every 3 years may rental increase kami. Sang una na 5 years. Gulpi lang gani nga every 2 years ka taas ang rental. Nag-apilar kami to sa ibabaw. Tigin sugtan nila ang amon nga pangayo nga buhaton na every 3 years kay mapo man to ng every 2 years ang increase ang amon rental. Nabalian si Mr. Dante Mangalisan, ng presidente sang mga
vendors o kung asosasyon sa mga vendors sa Iloilo Terminal Market. Ginkalipay sang Iloilo Science and Technology University o kan ISATU nga ginsaligan sila sang Department of Science and Technology Philippines Textile Research Institute o kan DOST-PTRI bangod sa ilag turnover ang Regional Yarn Production and Innovation Center o kan RYPIC. Ang Regional Yarn Production and Innovation Center sa ISATU Miagao Campus ang pinakauna nga gintukod sagwa sang Metro Manila. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Raul Muyong, presidente sang ISATU, dako ang mabulig sang nasambit nga pasilidad sa universidad sa pag-improve sang instruction, research and extension. Sino kay Muyong makabulig man ang Regional Yarn Production and Innovation Center sa mga pumunuyo, ilabi na sa mga weavers, abaka, kag cotton farmers. Pahayag ni Dr. Muyong, wala nagapang duha-duhang ISATU nga batunon ang nasambit nga proyekto, bangod ang Miagao ang kilalaman sa ilang nga weaving industry, sa diin may mga naghablon nga makabulig sa RYPIC. Ang weaving industry ang kamahina sa pagpangabuhi sa mga tao sa Miagao. Pahayag pa sang natungdan, ginadaso subong sang ISATU nga magdugang sang kurso nga Bachelor of Textile Technology agod nga makahatag sang dugang nga manpower sa Regional Yarn Production and Innovation Center. Magluwas sa turnover nga RYPIC, ginlansar man ang Unified Movement in Western Visayas to accelerate startup and spin-off development ukon umwad. Nakalipay kami, kinsaligan kami sa Department of Science and Technology nga ining proyekto Regional Yarn Production and Innovation Center diri sa aton sa ISATU University kag diri sa Miagao, no. Kani nga kami nga taga ISATU nga kalipay kag kakakakunyagid kami nga ari diri ini sa aton kay makabulig siya sa universities sa pag-improve sang amon instruction, research and extension. Kag at the same time, makabulig man siya sa mga pumuluyo sa Miagao. Nabatian si Dr. Raul Muyong, ang presidente sang ISAT University. 16 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa iban pang balita lokal, ginpanginwala sa ginatudlo amay sing lapsag nga ginaboy sa isa ka kanal sa barangay Rizal Paz, Iloilo City nga isa nagkalapsag ang iyang ginhaboy. Sa interview ng Bombo Radio kay barangay Kagawad Rolando Heliado sang barangay Rizal Paz ginpahayag ginaklaim sang 40 anyos nga lalaki nga dugo gid lamang ang iya ginaboy kag nasulod pa sa karton. Ginpanindugan sini nga nagabot lamang ang pamulanon sang 24 anyos nga iloy nga una lang nga nag-ako nga iyang lapsag nga nakitaan sa kanal. Apang sang ginpamangkot sang tagiya sang boarding house kung sa di na ang karton wala na ini nagsabat ang lapsag nga ginbunag nga wala sang kabuhi dira mismo sa boarding house. Nabaluan nga ginsundan sa otoridad ang babae bagod nagpa-check up ini sa West Visayas State University Medical Center o po nga live-in partner pila lang ka oras matapos nga nakita ang mga lapsag. Ang 24 anyos nga iloy ang parain pang nga ginabulong sa ospital. Kahapon ginataga naman sang disente nga lubong ang nasambit nga lapsag. Suno sa iya to nga pagbata niya, patay na tong yang bata, amo siguro nagpanik sila. Siguro gintawgan niya to yang libin kagamo na ginpaboy aguro kay ti kuno suno sa iya, suno lang ya sa libin na to nga dugo lang ya kuno ang ginabuya. Pagambal gani nga ang ginaboy niya, hindi dugo kundi nga bata. Ti ba nagload-load basta nga kuan nga kuno hindi na iya kuno si iya na iya kaiban ti karon ang iya to nga libin nag-ako na iya nga siyang nagbata. Nabarian si Barangay Kagawad Rolando Heliado. Sa katapusan ng balita lokal, ginkompirma sa Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG Iloilo Provincial Field Unit nga may 3 ka warrants of arrest ini nga ginauyatan para kay Rafi Seryoso, isa sa mga suspects nga nakitaan sang probable cause nga pasakaan sang kaso nga murder angot sa pagpatay sa negosyante nga si Claire Jergos. Sa interview sang Bombo Radio kay CIDG Iloilo Provincial Unit Head Police Major Arakil Guardaya, iyagin pahayag nga ini nga mga warrant of arrest ang para sa murder case ng 2020 angot sa pagpatay niya kay Zaldi Villanueva nga pakaisa ni the late Mayor Larry Villanueva para sa attempted murder case kag isa pa gid ka warrant of arrest ang naangot naman sa Claire Jergos murder case. Sunod kay Guardaya, si Seryoso ang yaraman sa most wanted persons list sa Banuasang San Dionisio. Matandaan niya si Seryoso ang nag-surrender sa katapusang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG Iloilo sa Barangay San Vicente Leganes sa Iloilo. Sang nagligad niya may 9 naman nagsungka si Sumpong kag nakahunong na subong sa New Lucena Municipal Police Station. Nagapabili naman nga at large si Gardo Ibrahim.
Ang tatlo amo lamang ang nakitaan sang probable cause nga pasakaan sang murder case matapos naging dismiss sang Iloilo Provincial Prosecutor ang murder complaint batok kanday San Dionisio Iloilo Mayor Peter Paul Lopez, asawa nga si Sally Lopez, kag tatlo nila kakabataan bangod sa kakulang sa ebidensya. We have in our possession 3 warrants of arrest against Rafi Soryoso, and one of those is the Pierre Jergos case. Yung dalawa kasi from his previous case, I think sa San Dionisio yun way back 2020. One of it is murder case, and then yung isa is attempted murder. Both murder niya is no bail recommended, and yung attempted murder niya is mayroong 120,000 bail recommended. Nabatian ang pagpahayag ni Police Major Arakil Guardaya, ang head sa CIDG Iloilo Provincial Field Unit. 20 minutos magrigad sa alas 6 sa aga sa pagapanumbalik ka bombo sang Bombo News and Views Morning Edison. Bantayan dugang pang mga balita magrigad lang importante nga mga pahanomdom. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote Putos magrigad sa alas 6 para ikaw nga nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edison na pod mo sa gihapon. Bombo Rezi Bordon. Kang Bombo Ayan Gahete sa ilukta sa detalye sa nagapangunang nga balita nasional. Ginakompirma ni Senate Majority Leader Miguel Zubiri nga iproklama na karon sa hapon ang mga nagdaog sa presidential kag vice presidential race. Kagabi 105 sa 173 ka certificate of canvass ang natigayon nga na-canvass ang National Board of Canvassers kag tapuso ng mga nabilin sa mga agang ginabanta matapos karon sa hapon. Ini ang ginkompirma ni Representative Alfredo Garbin sang nga miyembro sa House Contingent sa National Board of Canvassers. Sa dugang pa nga balita nasyonal, nagapakita sa isa ka madalom nga patriotismo ang pag-anunsyo ni Attorney Romulo Macalintal on behalf ni Vice President Leni Robredo nga hindi na sila mag-object sa final canvassing sang boto sa Kongreso. Inangsunod kay Attorney Vic Rodriguez, spokesperson ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod kay Rodriguez, nasurpresa sila kag inina ang resulta sang mensahe sang Unity Team sa tion sang kampanya nga may pagpalangga sa pungsod, dala ang mensahe sang Unity. Mangin ang abogado ni Manila Mayor Isko Morena Domagoso ang nag-anunsyo man nga wala na sang objection sa congressional canvassing. Bagon sinigin pasalamatan ni Rodriguez ang pihak ng kampo sa pag-recognize sang demokrasya kag pagrespeto sa nanging desisyon sang mga Pilipino. Ang proclamation ang ginalauman nga patigayon na subong nga adlaw pagkatapos sang canvassing. Sunod kay Rodriguez, nagpahuway lang sang kadali si Marcos Jr. kag subong nga balik na sa EDSA headquarters o sa headquarters sa EDSA Mandaluyong agud ni magsapol kag mag-interview sang posibleng miyembro sang iya nga gabinete. Balantayan sa Biyernes nga adlaw ang pag-anunsyo sang mangin katapo sang cabinet members sa Marcos administration. Sa iban pang balita nasional, tinguhan ni former Labor Secretary Benvenido Laguasma nga maghimo sang workable formula agud mabalanse ang concern sa mga empleyado kag mga trabahante agud masolbar ang kakulangan sang trabaho sa pungsod nga dala sang pandemya. Si Laguasma mangin masunod nga tiklikom sang Department of Labor and Employment Control sa idalom sa administrasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod kay Laguasma, iduso niya nga mapadamo ang local employment mangod man sang tuman nga sa social costs sang overseas employment. Kabahin sang kabaylo sang overseas sa employment sunod kay Laguasma amo ang pagpahilayo sa pamilya, pagsalig sa foreign remittance kag ang paggasto sa masobra pa sa kinahanglanon kag wala nagasupot para sa buwas damlag. Maga-coordinate man si Laguasma sa Department of Migrant Workers. Hatagan sa oportunidad sa incoming Labor Secretary mga Pilipino nga makatrabaho sa pungsod. Apisar nga hindi tuman kadako sang sweldo apang malapit naman sa pamilya kag makit-an ang pagdako sang ila kaugalingon nga anak. Si Laguasma ay Labor Chief sa idalom
ni Presidente Joseph Estrada nga ganaman sa administrasyon sa mga Ginuoing nga Corazon kag Benigno Aquino III subong man ni former President Fidel Ramos. Magaupod sa iya sa Marcos Cabinet amo sanday Susan Ople nga mangin head sa Department of Migrant Workers, Attorney Vic Rodriguez nga mangin Executive Secretary, Cavite Representative Boyeng Remulla bilang Justice Secretary kag former Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan nga magabalik bilang pinuno sa National Economic and Development Authority o CONEDA. Oras sa bombo, 24 minutos makrigad sa alas 6 sa Ilocos Subong sa Balita International. Ginakonsiderar sang Parliament sang Russia nga dulaon ang upper age limit sa magasulod sa army nga ginapananaw nga senyales na nga ang Moscow ang nag-recruit sang dugang nga tropa sa military campaign sa Ukraine. Sa subong nga legislation ang mahimo lamang nga makasulod sa army amo mga nagaedad 18 tubtub 40 anyos kag foreign nationals nga nagaedad 18 tubtub 30 anyos. Mayara na sang draft bill nga nalakip sa agenda sang Lower House State Duma para sa subong adlaw. Sa nasabit nga draft bill nakabutang nga ang mga highly professional specialist ang kinahanglan agud maggamit sang high precision weapons kag mag-operate sa mga military equipment. Nagabutang man sa note nga ang specialist sa masaming nga makaangkon sa among abilidad sa tiyon nga magdangat na sila sa early to mid 40s. Sunod sa mga Western Defense Chiefs, ginpadala ni Russian President Vladimir Putin ang tropa sa Ukraine sang Pebrero 24 apang matapos ang 3 ka bulan sang military campaign sa Moscow, nadula na ang momentum. Ginapatihan nga nagsuprer sang dako nga human kag material losses ang Russia sa Ukraine. Apisan nga wala ginapagwa sang Kremlin ang detalye sini. 25 minutos makrigad sa alas 6. Dugang pa nga mga balita bantayan makaligad importante nga mga pahanomdom. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, Ligad sa alas 6, aga pa rin ikaw nga nagapamati ka bombo sa Bombo News and Views. Morning it is ano po sa gihapon. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahetes sa iban pang mga balita. Sa balita na sa negosyo, ginkumpirma sang Department of Agriculture kan DA nga mayara sang global shortage sang patatas nga ginagamit sa paghimo sang french fries. Sa kay Agriculture Undersecretary Christine Evangelista, tuman nga naapektuhan ang mga fast food chains kag mangin ang Pilipinas ang nag-import man sang shipping potatoes. Diri sa pungsod, table potatoes gid lamang ang ginatanom sang aton local farmers. Bangod sini, ginapagamayan man sa mga fast food chains ang serving sang fries kag wala na nagabaligya sang large size. Sunod kay samahang industriya ng agrikultura kon sinag chairperson Rosendo So, ang iban nga mga mangunguma ang naguntat na sa pagtanom sang patatas nga nagresulta sa manubo nga supply sang locally produced potatoes kagamay nga pagsaka sang presyo. Dugang paniso, ang presyo sang abono sa international market ang nagtaas kag nagtaas man ang fuel prices nga nagatapataas pagid sang cost of production nga hindi na masarangan sang local farmers. Nagalaom naman sila nga mahatagan sang bulig ang mga mangunguma. Ang presyo sang patatas sa Benguet Trading Post ang nagalabot na sa 43 pesos ang kada kilo nga nagsaka sang halos 11 pesos. Apang sino sa Metro Manila, ang presyo sang patatas ang nagsaka sa 70 pesos ang kada kilo. Sunod naman sa Department of Agriculture. Sa ato na nga reference rate, 52 pesos and 25 centavos ang US dollar, 38 pesos and 5 centavos ang Singaporean dollar, 6 pesos and 65 centavos ang Hong Kong dollar, 55 pesos and 87 centavos ang euro, kag 13 pesos and 92 centavos ang Saudi Real. Sa presyo na sang gatong sa distrito sang Haro sa Shell, 73 pesos and 44 centavos ang diesel, 78 pesos and 75 centavos ang regular gasolina, kag 79 pesos and 34 centavos ang premium gasoline. Sa Petron, 73 pesos and 40 centavos ang diesel, 78 pesos and 50 centavos ang regular gasolina, kag 79 pesos and 10 centavos ang premium gasoline. Sa Caltex,
73 pesos and 20 centavos ang diesel, 78 pesos and 50 centavos ang regular gasoline, kag 79 pesos and 10 centavos ang premium gasoline. Sa ilo na kita sa balita sa hinampang may baluanan sa mga adlaw kung bala magpaalam na sa NBA Conference Finals ang Dallas Mavericks kag madula ang chance nga maging kampiyon sa NBA 2022 Finals. Tinguhaan sa Mavericks nga mangibabaw sa do-or-die game batok sa Golden State Warriors. Yara na sa 3-0 ang serye pabor sa Warriors. Samtang patas ng serye sa 2-2 sa runga sa Miami Heat kag Boston Celtics sa Eastern Conference Finals. Ang Game 5 ang hiwaton buwas nga adlaw. Sa balita na sa entertainment, nalakip ang tiglawas ang Iloilo Province sa Miss World Philippines Talent Competition. Iniya mo si China Jade Zhu sang Anilaw, Iloilo. Yari ang ibang pagid ako ng top 5 finalista. Si Alison Block sang Las Piñas, Gwendolyn Fiorniol sang Negros Occidental, Paula Madriaita Ortega sang Albay, si Cassandra Barmio Chan sang San Juan, kag si China Jade Zhu sang Anilaw. Ang winner sang talent competition ang iganunsyo sa Hunyo 5 sa Mall of Asia Arena. Samtang ginanunsyo ni Joey Marquez nga engaged na ang iyanaka nga aktresa nga si Reina Hispano-Americana 2017 nga si Winwin Marquez sa amay sang iyanak nga si Baby Luna. Sunod kay Joey, naglisensya na sa iyang childhood sweetheart ni Winwin. Ang fiancé ni Winwin among iya abyan humalin pa sang grade 4 siya. Naguntat lang ang pag-abyanay sang duha bangod hindi magkaparehong propesyon apang nagkita ay liwat. Pati gayun ang kasala, posible subong nga tuig. Nahibaluan niya subong gid lang mga bulana, ginbunag ni Winwin ang iyang anak nga si Baby Luna. Sa ato na nga balita sa ikaayong lawas, kabombo ba tuman pagkaaga kag for sure madamo pa sa ato ng natuyo gani hindi ginaton malikawan nga magpanguyab. Bisan ano naton kapugong kon kaisa, bisan nag-inom na kita sang kape, ara sa gihapon ang pagpanguyab. Nagahibalo ka ba lang ang tumano kon masaming nga pagpanguyab o kon excessive nga yawning sa Ingles ang makabig nga sintomas sang pila ka seryoso nga balatian? Sunod sa pagtuon nga gin-review ni Dr. Dan Brennan, award-winning board-certified pediatrician, lactation counselor kag healthcare columnist, ang pagpanguyab ang mahimo bangod kulang sa tulog, may insomnia, may sleep apnea, may narcolepsy kag bangod sa pag-inom sang bulong. Ang tuman nga pagpanguyab ang delikado bangod mahimo ini nga sintomas na sing heart attack, stroke, bleeding sa palibot sang tagipusoon kag tumor. Kung hindi mo na masarangan nga pungka ng imo pagpanguyab ka bombo, magpa-check up ka na sa imo doktora good bangod basi wala na naga-function ang imo circulatory system o kung hindi ma-regulate sa imo nga lawas ang temperatura. Sini sa ato nga balita, espesyal. Kung magpadulong kita sa mga parks, ang gamay pa kita, hindi gid mahimo nga hindi kita magsakay sa swing. Nga pang hindi man kita maglawig bangod nga nagalingin man ang aton nga ulo. Mahimo di kita gani magtugay sang 30 minutos. Apang kabombo dito sa may Kindra sa England, isa kalalaki nag-swing o kung nagduyan sang hindi lang niya pila ka oras kundi masobra isa ka adlaw tubig sa 36 hours o kung isa ka adlaw kag tunga. Masarangan mo nagkalawig nga pagduyan? Of course, hindi buayan. Ang 50 anyos nga si Richard Scott ang nagsugod sa pagduyan lasay sa aga sang Sabado sa Loch Levens Larder Cricket Pitch kag nagtapos sini gabi na sa masunod nga adlaw sang Domingo. Ginpahanugutan man si Scott nga magpahuway sang 5 ka minutos sa tag sa ka oras nga iya pagduyan apang ginatingob niya ini kag nagtulog sang alas 3 sang kagahon. Ang 36 ka oras nga pagduyan ni Scott ang naguba sang record ni Queen Levy nga 34 oras. Bangod sini ginauyatan na ni Scott ang Guinness World Record sa pinagkamalawig nga pagduyan. Sunod kay Scott, nagbinhod man ang tiil apang maayo man ang sitwasyon. Ginakabig naman ini ni Scott nga isa ka manami nga experience. 33 minutos makinig sa lasay. Isa ito na nga balita sa panahon ng ridge ng high pressure area nagalabot sa eastern section ng Southern Luzon kag Visayas. Magrugalumon sa Naga City 3% ang chance nga magulan 2 kilometers per hour ang kabaskugon sa hangin 25 degrees Celsius ang temperatura. Magalumon sa Vigan City 12% ang chance nga magulan 8 kilometers per hour ang kabaskugon sa hangin 26 degrees Celsius ang temperatura. Magrugalumon sa Iloilo City 2% ang chance nga magulan 6 kilometers per hour ang kabaskugon sa hangin 26 degrees Celsius ang temperatura. Masanag sa Cebu City 6% ang chance nga magulan 8 kilometers per hour ang kabaskugon sa hangin 26 degrees Celsius ang temperatura.
Magalumo naman sa Coronadal City 3% ang tsansa nga magulan 2 km per hour kabaskugon sa hangin 24 degrees Celsius ang temperatura. Magalumon sa General Santos City 3% ang tsansa nga magulan 3 km per hour kabaskugon sa hangin 25 degrees Celsius ang temperatura. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 34 minutos makiligad sa alas 6. Nabarian mo ka Bombo nga pag-usahan nga pagpangaragad sa Bombo News and Views Morning edisyon sa mga Miyerkules, Mayo 25, 2022. Antes kita pagtakop aton balikan ng mga headlines sa top story of the day. Full year budget sa administrasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 2023 kinabanta magalabot sa 5.268 trillion pesos. Sa balita lokal, pag-ban sang entry sa mga poultry animals sa egg products. Halin sa mga lugar nga hindi apektado sang avian influenza o bird flu, ginlift na sang Iloilo City Government. Sa balita nasional, ang proclamation sa nagdaog sa presidential kag vice presidential race, pati gayon na karon sa hapon. Sa balita sa luwasang pungsod, pag-require sang edad sa magsulod bilang Russian Army, ginaduso nga ibasura ang iningahag na ginalantaw nga posible. Senyales na nga ang Moscow ang nag-recruit sang dugang nga tropa sa military campaign sa Ukraine. Sa Negosyo Department of Agriculture ginkumpirma nga mayara sang global shortage sang patatas. Sa sports, Golden State Warriors isa na lang kadaog ang kinahanglan agod di makasulod sa NBA Finals ang Game 4 balantayan subong adlaw. Sa balita sa entertainment, pambato sa Iloilo Province Miss World Philippines 2022 nga si Gina Jade Chusang Anilao sulod sa top 5 sa talent competition. Sa ikaayong lawas ang tuman kag masami nga pagpanguyab, sintomas na sang stroke kag iban pa nga seryoso nga balatian. Kag sa balita espesyal, isa ka lalaki sa England nagsakay sa duyan sa sulod sang isa ka adlaw kang tunga pinagkamalawig nga record sa kalibutan. Sa Bombo News Analysis, may tigulo baha sa tag-ilinit. Kaming imo ng newscaster. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Sadtong tion sang Kwaresma, nakibot gid kita, ulan nagbubo, haros isa kasimana, ang duta wala nagamala, si Haring Adlaw, ahay, wala nakitaa. Nag-abot bagyo nga agaton ang langit naggalom, tubig baha, gulpi lang nagdaludo, kag nagdulom, mga tao nagsala-sala kung ano ang himuon, kapin pa nagpadulong na ang kadulom. Kung aton dumdumon, mga nagakalatabo sang unang nga panahon, wala baha nga nagaguba sang aton mga tanom, malimpyo nga hangin, ginahaklo naton. Muklata inang mga mata aton palibot tuluka, kakahuyan ginpapas baylo sa kwarta, kapatagan ginlinas para mabuta ang bulsa, sa sala nga panghimanwa nahalitan kita. Bugtaw na mga utod ko huwan kag huwana, dali na maghugpong kag magburuligay kita, aton palibot limpyuhan kag amliganta, mga sakon sa puder kag kwarta, indi na pagtaga itsansa. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Lovelia Lumitilio Inorio, School Principal 1 sang Bulalakaw Elementary School, District of New Lucena. Ikaw nga nagapamati sa Bombo Radio, ang ginaagdaman sa pagpadala sang imo panghuna-huna kag pananawan. Paagi sa mga masunod, pagsulat sa Bombo News Analysis, care of DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mahimo man sa email address bombo_iloilo@bomboradio.info. Ukon sa pag-post sa Facebook account DYFM Bombo Radio Iloilo. Agod mapalayag man sa kahanginan. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto.
Butangiman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga nagibi ka? Ini bangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung ginatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor
kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Time 50 minutos na nakaligad sa atak ng alasay saga. Welcome sa Bombo Report, second edition po sa inyo, Anchorman Bombo Donny Digala. Ang joint session sa Congress, both ang Senado kag ang Kamara, ang nagapadayon sa karon sa ila sining canvassing sa mga boto para sa presidential and vice presidential elections. Kaginaalauman nga kung mahingagaw ini tapos sa Kongreso, basi matigayon ang proklamasyon sa nagadaog sining presidente kag vice presidente sang pungsod subong iyang adlaw. Samtang ang Commission on Elections ang naganunsar man nga mag-resume iya ang voter registration para sa barangay and sangguniang kabataan na eleksyon sa palabuton sining Disyembre 2022 ang schedule. Although mayara ni sang mga proposal sa karon nga i-postpone to a later date ang December 2022 sining barangay and SK elections, pero way pa man ini sang formal gid nga hagna nga na file sa bahin sang Kamara ginalauman pagsulod pa sang 19th Congress sa bulan iya sang Hulyo. Pero samtang way pa ni sang development ang ining proposed nga suspension sang barangay and SK elections, ang Commission on Elections nagpanawagan na sa mga botante nga mangina eligible nga makaboto sa barangay and SK elections nga magparehistro na sa palabuton niya nga bulan sang Hulyo. Tagaanta na karon sang ligway tsak tanay ang report ni Bombo Sheena Mariswalan kay ang aton sining mga health authorities karon diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog man sining rehiyon. Medyo na alarma sa sining pag-sinaka sa mga kaso sang dengue kag especially manog or ara na kita iya sa period karon sang tag-ululan. Ginalauman nga kung hindi mangin mahalong ang publiko basi kag magsaka pagid ini. Di may mga panugyan diri ang Department of Health Western Visayas. Sekta sa detalye sang report ni Bombo Sheena Mariswalan. Sa report, Bombo Sheena, please come in. Nagapagwa sang pila ka mga rekomendasyon o kung mga kinahanglan nga i-consider nga mga lihok ang Department of Health Region 6 angot o kung para nga malikawan o nga magdamo ang mga lamokon sa diin na bangod nagataas naman ang kaso sang dengue diri sa may bahin sa Western Visayas. So sa interview natin diri kay Dr. Bea Natararay, ang spokesperson sa Department of Health Region 6, iyaging pahayag na ginatutukan nila subong ang monitoring sa dengue cases natin diri sa may Region 6. Bangod na obserban nila nga every 3 years, no, 2022 kita subong every 3 years so, sa ila usually nagataas gid o kung nagasaka gid ang dengue cases naton diri sa may Western Visayas. 2019 sang uli nga nagdamo gid ang cases naton sang dengue, and for 3 years 2022 subong muli nga do ginatutukan gid nila ang monitoring nila no sang dengue cases naton Bombo Donny. So pila diri ka mga recommendations sang DOH Region 6 para sa tagsa ka local government unit amo niyang pag-reactivate sa mga dengue task forces naton sa tanan nga level, provincial, city, municipal, kag even ang barangay level naton nga mga dengue task force.
ang isa pa gid diri amo ang pag-prepossession naton sa aton sini nga mga dengue prevention, control kag response logistics. Kag pila man diri ka mga lihok nga gina-consider usually man amo nino ang ginapanugyan nga dapat obrahon naton individually no bisan tag sa puloy-an dapat i-consider or obrahon naton nga lihok nga hindi dapat or wala kita dapat sang may masupot nga mga tubig. I-make sure naton nga wala sa nga musinanon sa palibot naton kaya mo nang breeding ground or dira no nagadamo iya ang mga lamok naton nga posible mayara ang dengue bombodoni. So munino ang isa pa gid recommendation mag-invest sa ila sa prevention include na rin ang vector mapping kag ang 4S strategy kag of course ang mga meetings no with the hospitals kag referral facilities kaniyang man nga tutukan para preparahan ining mga dengue cases nato diri sa Western Visayas. Usually sining kay Dr. Bea Natalaray ang mga rason man nga nagadamo ang kaso naton tungod sa mga late consultations. So ginahulat pa naton nga matapos ang hilanat pagko nga dalon sa ospital. So panugyan diri sa aton mga health authorities nga kinahanglan mga 1 to 2 days nga mayara sang hilanat ang aton sini mga kabataan ipa-consult na nga or dalon sa ospital agud nga atap na or para mahatagan gilayon sang pagbulong niya regarding man sa dengue. Ato pamatian si DOH Region 6 spokesperson Dr. Bea Natalaray. Recommendations sa aton tanan nga mga local government units up to the barangay level to activate or reactivate our dengue task force at the provincial, city, municipal at barangay level. Second is to preposition dengue prevention, control and response logistics. So ang aton nga mga cities and provinces should prepare sa aton nga mga vector control naton nga mga larvicides and adulticides na i-preposition especially sa aton nga mga hotspot areas and to start our vector control activities or ang pagkontrol sang aton lamok since ang aton vector for the virus, for the dengue virus is ang aton nga lamok. So we have to control ang pagdamo sang lamok sang aton nga community. So next, recommendation, invest in prevention to include vector mapping and 4S strategy. So gina-emphasize nato ng pag-practice ng 4S strategy. First is ang search and destroy sa mga areas na na-monitor namon previous months and previous week. The most common na mga ginabreedingan sa aton nga mga mosquitoes is ang mga butilya sang soft drinks sa sagwa sa mga tindahan nga wala napakulob ang mga stagnant water sa aton nga mga canals and of course sa mga bamboo naton nga mga kudal ang sa babaw niya na may mga stagnant water dira and of course indoors sa aton nga mga dish rack sa dalom na may collect ng water then dira namon usually makita ang kiti-kiti. And then also ang aton nga water container sa aton nga mga water dispenser, we also have the collection of water sa dalom. So we have to check kung mga breeding places na bala sang aton nga mga lamok. Also, we should conduct meetings with hospitals and referral facilities as part of our preparedness plan. So importante subong we have already COVID-19. We also are preparing for the dengue. So importante that we establish our referral system sa aton nga mga respective LGUs and of course properly assess, triage, manage and refer patient. One of the most common findings naton during our monitoring for our dengue deaths luwas nga these deaths have comorbidities, especially sa mga tigulang na. The common reason is the delay for consult. So, usually, pila na kaadlaw nga nagamasakit or nagahilanat before pa sila magpakonsulta because abi nila trangkaso lang or they fear of being diagnosed as COVID-19 patient. So, importante for dengue that we seek early
na treatment and early consultation for us to be managed sang sakto, no? So, hindi na natin mahulat na madula pang hilanat, amo pa na ang aton nga pagkadto sa aton nga mga doktor. So we have to remember that the critical period for dengue is the time nga madula ang hilanat sang aton mga kabataan. So we have to be aware that as early as 1 to 2 days nga nagahilanat sila, dalo na sa aton nga mga sentro. We have prepositioned our dengue NS1 kits, no, sa aton nga mga sentro. And they are available man sa aton nga mga health centers. So, sa aton nga mga ginikanan, if nagahilanat ang aton mga kabataan. Okay, Bombo Sheena. Nabatian si Dr. Bea Natalaray sa Department of Health Region 6 Bombodan. Sige. Ini si Bombo Sheena Marizuela para sa Pamansang sa Pilipinas, kag consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bumbo. Dugang karon sa sining concern sa pagsakas ang kaso sa dengue, bantayan sa masunod nga mga public affairs programs naton diri sa Bombo Radio Iloilo. Ako ang inyo nang anchorman, Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo. Nahibalawaan nyo ba lang ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kun mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahay isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lang edition. Araw gayon ng Miyerkules, Mayo 25 taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Kongreso ipagpapatuloy itong canvassing sa President at Vice Presidential votes ngayong umaga matapos pansamantalang inihinto po yan kagabi. Proclamation naman ng winning President at Vice President maaring may sigawan na mamaya. Ang canvassing mas mapapabilis na ngayong araw ayon yan kay Senate President Soto. Ang record high na pondo para sa 2023 ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos papalo raw sa 5.2 trilyon ayon naman sa Department of Budget and Management. Alamin mamaya sa ating international news, 16 patay na kinabibilangan ng 14 na estudyante at isang guro sa nangyaring pamamaril sa isang paaralan doon sa Texas. Mahigit 100 karagdagang kaso ng COVID-19 na itala po ng Department of Health. Itong aktibong kaso naman papalo na lamang sa mahigit 2,000. Dagdag pang balita mula sa ibayong dagat, ang Poland naman nagpadala ng maraming tangke sa Ukraine para panlaban sa Russia. Ang Japan, inalmahan ang ginagawang military exercise ng China at Russia. At sa atin pong sports balita, ang tinaguriang Filipino Flash na si Nonito Donaire may malaking improvements daw sa rematch sa Japanese boxer na si Naoya Inoue. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulet. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Nakatakdang ipagpatuloy ngayong araw ng Kongreso na tumatayong National Board of Canvassers itong pagbibilang sa mga boto ng mga tumakbo sa pagka-presidente at vice-presidente. Kagabi nang nadismaya ang ilang mambabatas dahil sa mga nawawalang certificate of canvass sa Pampanga at Sultan Kudarat, kaya pansamantalang itinigil itong bilangan. Nagpahayag si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ng kanyang frustration at pagkadismaya dahil nade-delay itong kanilang canvassing dahil lamang sa naturang issue. Binanatan itong kapabayaan daw ng mga provincial election supervisors kaya nagkaroon ng aberya at nawawala ang ilang certificate of canvass. Pakinggan natin itong naging pahayag ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. They have only one job and one job to do, the PES, which is to insert the COCs of the province of the results of the President and Vice President into a ballot box and delivered it to the Senate. One job and one job only. How can they be remiss of that job that is constitutionally mandated of them to do?
and therefore we admonish the COMELEC for this non-action or non-appearance of these COCs. Therefore, we defer. I would like to reiterate my motion. We defer the canvassing of the province of Sultan Kudarat and direct the Secretariat together with the COMELEC to report within the hour, particularly the COMELEC and the SPES, why, Provincial Election Supervisor, why they are missing. Kahapon nang simulan na ng Senate itong Senate Secretary na si Attorney Mirna Villarica at House Secretary General Mark Leandro Mendoza ang pagbubukas ng mga envelopes mula sa mga ballot boxes doon sa Pampanga, pero wala silang nakitang mga dokumento sa loob ng envelope. Si Negros Occidental 4th District Representative Juliet Marie de Leon na miyembro ng House Contingent sa National Bureau of or National Board of Canvassers ang nagbalita dito. Agad namang nakipag-ugnayan si House Majority Leader Martin Romualdez, itong co-chairperson ng NBOC, sa Secretariat para kontakin ang election officers ng naturang probinsya para hanapin itong nawawalang Certificate of Canvass. Pagkatapos nito ay nadiskubre rin ng NBOC na wala rin pala itong mga ballot boxes. So, wala sa ballot boxes ang mga Certificate of Canvass mula naman sa Sultan Kudarat na i-deliver sa Senado. Nadiskubre naman ito ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na isa pang miyembro ng NBOC. Bago ang naturang report, maging ang Certificate of Canvass mula sa Surigao del Sur ay wala sa ballot box ng naturang mga probinsya. Hinilig naman ng mga mambabatas sa Provincial Election Supervisor ng Surigao del Sur na magpaliwanag sa pamamagitan ng video teleconference. Ipinaliwanag naman ni Attorney April Joy Balano na ang mga nawawalang Certificate of Canvass ay nasa Provincial Election Supervisor's Office at naihalo sa Certificate of Canvass ng iba pang elective positions. Sa pinakahuling resulta po ng canvassing, nasa 105 sa 173 Certificate of Canvass na itong naiproseso po ng NBOC. Katumbas ito ng 60.69% na total votes na na-canvass para sa presidential candidates, o mayroon itong katumbas na 40,850,591. Hinihintay na ngayon ng Commission on Elections si COMELEC ang mga Certificate of Canvass mula sa Lanao del Sur. Sinabi ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco na malagang boto silang lugar sa naturang probinsya dahil para ito sa party list groups. Ipinaliwanag nitong hindi basta-basta matatransmit ang Certificate of Canvass dahil alas 7 na ng gabi matapos ang halalan. Maliban dito ay dadaan din ang mga boto sa kanilang municipal at provincial board of canvassers. Dahil dito sisikapin daw ng COMELEC na matapos na ngayong araw ang bilangan para makapagproklama na ng party list groups. Narito ang payag ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco. So meron po talagang time frame tayong inaasahan. And we expect at the best and most optimistic po na instance, baka bukas natin ma-receive yung sa PBOC Lanao del Sur, yung Certificate of Canvass nila. Di ba po? May transmission May transmission talaga at may canvassing. Tandaan nyo po, yung canvassing, mag-generate sila ng certificates of canvass which we will be canvassing dito sa national boards. So kung tomorrow po tayo makaka-receive nung COC ng Lanao del Sur, and then of course the national board will canvass it, the supervisory committee and the oversight committee together with the control group, audit group, tabulation group, after po ng processes nila, they will be computing, applying the party list system formula as laid down by the Supreme Court. And then a resolution, an NBOC resolution will be promulgated specifically for that. Pipirmahan po nila at magde-decide sila. Kung maalala, idiniklara ang failure of election sa ilang barangay sa Tubaran sa Lanao del Sur dahil sa mga naitalang karakasan noong May 9 elections. Una nang sinabi ng komisyon na umaasa silang magiging mapayapa ang halalan doon. Ayon kay COMELEC Director Chupisto Elnas, Deputy Executive Director for Operation, kasunod na rin ito ng pag-deploy na mga ito ng sapat na bilang ng mga tropa ng pamalaan na magbabantay sa isagawang special election. Kabilang daw sa magbabantay sa isasagawang halalan
dyan sa Tubaran, Lanao del Sur, ang tropa ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, maging ang Philippine Coast Guard. Sa datos ng COMELEC, naitala sa 12 barangay sa Tubaran ng Karasan, banta at pananakot sa 2022 elections. Kabilang narito ang Barangay Tangkal, Datumanong, Giarong, Bagingangon, Wagum, Malaganding, Gadungan, Riantaran, Paglamatan, Mindamunag, Paiguday, Pimbataan at doon sa Mitadco. Samantala, kaugnay ng balitang yan, posibleng maiproklama na bukas. So sa Biyernes po, ang mga nanalong mga party list groups kasunod ng matagumpay na special elections na isinagawa sa Lanao del Sur kahapon. Sinabi po ni Commission on Elections Acting Spokesperson John Rex Laujanco na ito ay kung matatapos na ang canvassing ng komisyon na tumatayong National Board of Canvassers sa Certificate of Canvass ng mga botong mula sa Tubaran sa naturang probinsya. Inaaral daw ng komisyon kung pwedeng minsana ng proklamasyon ng 63 party list groups. Iginit nitong may timetable daw para sa pagbibilang ng boto kaya't hindi kaagad makakapagproklama ang komisyon ng mga nanalong party list groups. Titignan naman daw ng komisyon kung hindi na makakaapekto sa pagkakasunod-sunod ng mga party list groups ang 1,991 na boto muna naman doon sa Shanghai. Kung maalala, sakaling hindi raw ito makakaapekto sa ranking ng mga party list groups, ay hindi raw ito hihintayin ng COMELEC para i-canvass. Muli ang tinig ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laujanco. Kaya po talagang ang timetable na inaasahan natin ng proclamation is on the 26th. Tatapusin po kasi lahat ng proseso, sir. And we really are gunning for proclaiming the 63 seats with the hope na sana yung pong natitira sa Shanghai na 1,991 na hindi na makakaapekto. And the results of the Lanao del Sur would be sufficient for us to complete not only the 63 seats but determine also their standing. Yan po yung sanang most ideal scenario na makikita natin dito. We go back to the basic, we have to get the total number of party list votes. Then we get the percentages in relation to the total number of party list votes. We apply the formula, we get the ranking, we get their number of seats. Tingnan natin yung pagkakadikit-dikit nila. Kung yung natitirang boto sa Shanghai hindi na makakaapekto, we will be able to proclaim the 63 seats. Pero kung makakaapekto, we let the National Board decide on whether there will be partial or we suspend the other parts po, ganyan. Samantala po, yung bilangan nga kagabi dito sa mga COC, Certificate of Canvass, pansamantalang inihinto itong target kaya na proclamation ngayong araw, maisasagawa kaya ito at yung canvassing mas mapapabilis naman daw. At ma-report si Bombo Dennis Samito. Mas magiging maayos at mabilis na, Bombo Gerald, kumpara dito sa nakalipas na araw ang canvassing process ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Ito'y joint na isinasagawa dito sa Kamara de Representantes at Batasan Complex. At katuwa nga ng Senado ang Kamara sa naturang hakbang dahil ito ang mandato ng batas na umiiral sa atin. Nangangahulugan na kailangan nilang tapusin yung kabuuan ng proseso. At kung sakasakaling makumpleto na ang canvassing process, mamayang hapon ay maipuproklama na ang nanalong presidente at vice-presidente. Yan ay nasunod umano yung mga patakaran. At ayon nga kay Senate President Vicente Tito Soto III ay mas nakatulong yung pag-waive ng panig nitong si Vice President Leni Robredo ng kanilang karapatan na mag-object doon sa ilang mga proseso, yung nitty-gritty at maging yung kampo ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ay nag-waive na nga din ng kanilang mga objection. So tuloy-tuloy na ito. Nasa 105 certificate of canvass yung naiproseso hanggang nitong alas 11 ng gabi at inaasahan ngayong araw ay nasa halos 70 na lamang, Bombo Gerald, yung kinakailangang habulin o asikasuhin, lalo na't may mga hindi pa naman pumapasok galing dun sa Lanao dahil nga kahapon lamang isinagawa ang eleksyon. So at this point, pakinggan natin yung naging pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. Once the Senate President and the Speaker proclaims the winners, yun na yun. If they are present, we will ask them to approach the rostrum or the podium para
ma-proclaim sila officially. I think, I don't know, it's very difficult to, the way I see it, it would probably be more or less the same as the 2016. Ganun lang din yun. Bahagi ng pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. At ang sinasabi niya dito, yung posible na daw ba na gawin agad yung proklamasyon dahil nga syempre ay canvassing yung nakatutok na aktibidad. Pero kung present na yung winning candidates ay pwede na umanong maisagawa ito by afternoon. So late afternoon, pwede na ang naturang proklamasyon. Actually, naabisuhan na nila last week pa yung leading candidates, kung sakasakali, pwede naman personal na itong humarap at antabayanan, iimbitahan doon sa podium para maisagawa na yung proseso ng pagproklama, Bombo Gerald. So, yan yung ilan lamang sa mga aspetong tinitignan natin. At painit pa ng painit ito, Bombo Gerald, sa kasalukuyan dahil ngayon nga ay may mga inaantabayan ng Certificate of Canvass galing dun sa mga lugar na kakatapos lamang ng eleksyon. Habang yung sa China ay COMELEC na ang bahala doon sa mga direktiba, lalo't may naging suliranin doon sa Shanghai dahil nga sa kaso ng COVID-19 na dumami doon sa naturang lugar. Mapapahuh na lamang tayo, Bombo Gerald. Iba na talaga yung panahon ngayon, mga kabombo. Matindi ang init, tapos bigla may manakanakang pagbuhos ng ulan. Ay, naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lang may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula dito sa aming studio o kahit nasaan ka pa, magandang balita talaga ang Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Oo, late afternoon. Walang sinabi kung ano yung eksaktong oras ng proclamation ng Bombo Dennis nitong itong nanalo na Presidente at Vice-Presidente, Bombo Dennis. Well, ang issue kasi dito, Bombo Gerald, medyo iba pa yung sitwasyon sa kasalukuyan dahil nga kinakailangan may consider kung matatapos agad-agad. Ano? Dahil tulad nung nangyari doon sa may Surigao, may dokumentong wala doon sa ballot box. So, yan yung naging issue. Hindi naman ito tungkol doon sa gustong i-delay ng kampo ng mga sumunod na kandidato, ito'y tungkol dun sa dokumento mismo. So, yan yung mga nakikita nila na pwedeng maging cause ng ilang antala. Pero as a whole, ay hindi naman ito, Bombo Gerald, na asahan na hanggang maghapon pa o kaya naman yung 24 hours na sinasabi ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. So, ito ay ina-expect by afternoon, tapos na yung canvassing process and dadako na dun sa, sabi nga niyan, aakyat na tayo doon sa exciting part, ika nga, Bombo Gerald. Yun na nga yung proclamation kung sinong susunod na presidente at vice-presidente. Bombo Dennis, kapag hindi ba dumating dyan yung nangunguna dito sa pagka-presidente at vice-presidente, walang mangyayaring proclamation, Bombo Dennis? Well, itatakda ito sa ibang araw, Bombo Gerald. Pero as of this moment, meron na tayong nakuha mga impormasyon na naabisuhan naman yung winning leading candidates at lumalabas na kinakailangan na lamang yung formality, Bombo Gerald, na actually matapos yung kabuuan ng canvassing para maiproklama na. At lumalabas naman kasi dito sa bilangan na talagang lumalamang itong dalawang kandidato na ito. So, well, tinitignan pa natin yung ibang sitwasyon. Pero papunta, kumbaga, leading to that yung prior expectation naman, Bombo Gerald, kung saan ay ipoproklama nga itong dalawang kandidato, si Presumptive President Bongbong Marcos at Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio. Magiging President-elect na Bombo Dennis pagkatapos iproklama. Anong oras ulit matatapos or magsisimula pala itong canvassing dyan sa MBOC, dyan sa Kamara, Bombo Dennis? 9:00 yung schedule dito, Bombo Gerald, pero dahil nga may mga, sabi nga niyan, customary procedure, may mga health protocols, mga 9:30
ay ina-expect natin mag-uumpisa na uli, magbubukas na uli ng mga ballot boxes galing sa iba't ibang dako ng ating bansa. At yan naman ay pinangangasiwaan ng Senate Secretary at ganun din ng House Secretary General. So yan yung mga antabayan na natin sa kabuuan pa rin ng ating pagtutok dito sa mga kaganapan. Oo, sana wala nang maging aberya kagaya kagabi, Bombo Dennis. Maraming salamat. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, pagkatapos nga ng May 9 elections ay wala raw naman nakikita ang Commission on Elections na dahilan para ihinto itong kanilang paghahanda sa barangay elections na isasagawa naman sa Disyembre po. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco, wala pang batas na nagpapaliban sa halalan kaya't hindi sila pwedeng huminto sa paghahanda. Sa oras daw na mayroon na umanong napirmahang batas ay posibleng dito na sila gagawa ng aksyon kaugnay pa rin sa naturang issue. Subalit sakali ba na ipagpaliban ang halalan sa barangay at SK, hindi anya makakaroon ng problema dahil makakatulong, malaking tulong din umano ito para makatipid ang gobyerno ng nasa 8.6 billion pesos na nakalaan para sa SK at barangay elections. Pakinggan natin si Acting Spokesperson John Rex Laudianco. As we had clarified yesterday and with the previous days po, COMELEC will continue with its preparations until such time there is a Republic Act promulgated, issued, at po napirmahan stating that the barangay elections is already postponed or reset or rescheduled. And until we receive or until such law is promulgated or issued, tuloy-tuloy po ang preparations po namin dito sa COMELEC. Una rito, sinabi po ni COMELEC Director Chofisto Elnas, ang Deputy Executive Director for Operations, na tuloy-tuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga barangay para sa isasagawang halalan. Patuloy din umano ang registration dito pa rin sa SK, maging ng mga dito sa barangay. Sakali raw na may batas na maipasa ay dito lamang sila titigil sa kanilang paghahanda. Kabilang na po dyan itong pagbili sa mga kakailanganing mga kagamitan dito pa rin sa SK at barangay elections. Narito naman yung paliwanag ni COMELEC Director Chofisto Elnas, ang Deputy Executive Director for Operations. Tinitingnan natin yung timelines natin if we can conduct the registration by July, no? Subject yan sa approval ng NBank, and of course other preparations in place na rin, like tinitingnan na natin kung ilan ang bibilhin, ano yung mga dapat bilhin, anong ipoprocure natin in relation to the barangay elections, no? So hindi pwedeng may mga istorya na lumabas na ipopospone ang barangay elections and tigil din ang COMELEC, no? As usual, tuloy yung preparations natin. Kung sakasakali na mayroong batas na ipasa ang Kongreso for the postponement of the barangay elections, then tigil din kami. But nonetheless, prepare kami just in case, no? Baka walang batas na ipasa, mabulaga ang COMELEC, no? Magiging tayo dyan, remiss tayo sa ating duties and responsibilities if we cannot conduct the elections despite na walang batas, no, na nagpipigil sa pag-conduct natin ng barangay elections. So lahat, tuloy-tuloy yung preparations natin for the barangay election. Samantala po, papalo raw sa 5.26 trillion pesos ang full year budget ng papasok na administrasyon itong si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 2023. Inanunsyo ni Department of Budget and Management or DBM Officer in Charge Tina Rose Marie Canda ang panukalang national budget sa isang virtual press briefing. Kasunod na rin ito ng 181st meeting ng Interagency Development Budget Coordination Committee o itong DBCC na kinabibilangan ng mga economic managers ng bansa. Ang panukalang budget ay katumbas ng 21.1% na gross domestic product ng bansa ayon kay Kanda. Ang budget silig na aprobado ng economic managers ay mas mataas kumpara sa 5.26
24 trillion pesos na inaprubahan ng mga economic team noong December 2021. Ang DBCC ay kinabibilangan ng mga kalihim ng Socio-Economic Planning Finance or sa DOF, ang Budget and Management, itong DBM, maging ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Ayon kay Kanda, ang economic team, ang desisyon ng mga economic managers na magkaroon ng 5.26 trillion cap para sa 2023 national budget ay dahil na rin sa mas mataas na projected revenue collections sa susunod na taon. Darito pang paliwanag ni AV or ni DBM Officer in Charge Tina Rose Marie Kanda. We have to stick to a 5.268 budget for 2023. Now, it may be tight, but we have to live within that level if we want to be respected in the international financial community. However, we can tweak within the budget. So, the cap is really set, but not naman set in stone, because the only thing that is set in stone is the 10 Commandments. So, it's not set in stone, but the composition actually can change. So, again, I repeat, if we want to be true to our word of having good fiscal management, we will stick to that level. Samantala, base na rin sa pagtaya ng mga economic managers, ang disbursement sa susunod na taon ay posibleng papalo raw sa 5.08 trillion o katumbas ng 21.3% ng GDP. Na nanatili itong target ng DBCC na fiscal deficit sa 6.1% ng ekonomiya sa 2023. Kung maalala nung Lunes, sinabi po ni Marcos na titignan ang national budget, titignan po niya para sa 2023 kung pwedeng kuhanan daw ng pondo para naman sa economic stimulus measures dahil pa rin sa nararanasang coronavirus disease 2019 o itong tinatawag na COVID-19 pandemic. Samantala, nagbigay na rin ng kanyang manifestation itong council ni Senator Kiko Pangilinan na tumakbong vice-presidente ng May 9 elections. Sinabi po ni Attorney Renzo Rose Sarte sa harap ng Kamara na tumatayong National Board of Canvassers or NBOC na hindi raw kwe-questionin ang resulta ng bilangan. Agad namang nagpasalamat si House Majority Leader at late Representative Ferdinand Martin Romualdez sa naging manifestation ni Sarte. Kung ganyan, pakinggan natin si Attorney Renzo Rose Sarte. Yes, sir. With the permission of this honorable body, I would just like to make a short manifestation on behalf of Senator Kiko Pangilinan. Following the sentiments expressed by Vice President Leni Robredo, Senator Kiko Pangilinan also has no objections to the certificates of canvass and further waives further appearance on behalf of before the National Board of Canvassers, sir. That's it, sir. Thank you. Kung maalala po kahapon ng umani ng iba't ibang reaksyon ang ginawang manifestation ng legal counsel ni Vice President Leni Robredo ni Attorney Romulo Bacalintala sa kasagsagan ng canvassing na isinasagawa ng House of Representatives. At ito nga ay matapos umatras na itong vice-presidente or hindi na raw questionin itong resulta ng bilangan. Formal na idineklara ni Bacalintal na hindi nila questionin ang pagbibilang ng boto sa presidential race. Sa kanyang manifestation naman, binasa nito ang statement ni Robredo noong Mayo 13 na nagpapanawagan sa kanyang mga taga-suporta na tanggapin itong desisyon ng nakakaraming mga Pilipino noong halalan. Sa isinagawang kasing partial at unofficial count ay lamang ang kanyang karibal na si Presumptive President Marcos ng mahigit 16 million votes. Nakakuha si Marcos ng mahigit 31 million na boto habang si Robredo naman ay nakakuha lamang ng 14 million na mahigit na boto. Matapos ang naging manifestation ni Bacalintal ay agad namang nagpasalamat ang Council ni Presumptive President na si Attorney Vic Rodriguez dahil sa pagtanggap ng mga ito ng kanilang pagkatalo at kinikilala raw itong resulta ng katatapos na halalan. Maliban kay Bacalintal, nagbigay din ng kanyang manifestation ang abogado naman
ng Manila Mayor na si Isko Moreno na si Attorney Rizalina Lumbera na nasa ika-4 na pwesto po si Moreno sa katatapos na halalan. Matapos kang makakuha ng halos 2 million pesos na boto ay 2 million na boto. Sinabi ni Lumbera na wala rin umano silang objection sa isinasagawang canvassing ng mga boto. Dahil naman sa manifestation ng dalawang council ni Robredo at ni Moreno ay sinabi ni Senate Majority Floor Leader Juan Miguel Zubiri na mas mapapadali na itong kanilang isinasagawang canvassing. Bombo International News. 15 tao ang namatay sa nangyaring pamamaril sa Uvalde Elementary School sa Texas, America. Sinabi ni Texas Governor Greg Abbott, pinatay ng sospek ang 14 na estudyante at isang guro. Namatay din ang bumaril sa mga biktima na isang 18 anyos na lalaki. Dahil sa nasabing pangyayari, kinansila ng Uvalde Consolidated Independent School District sa Texas ang lahat ng kanilang school activities. Iniimbestigahan pa ng otoridad ang motibo ng pamamaril. Nakatakda namang maglabas ng payag si US President Joe Biden kaugnay sa nasabing pangyayari. Narito pakinggan natin si Texas Governor Greg Abbott. The shooter was Salvador Romas, an 18-year-old male who resided in Uvalde. It's believed that he abandoned his vehicle and entered into the Robb Elementary School in Uvalde with a handgun, and he may have also had a rifle, but that is not yet confirmed according to my most recent report. He shot and killed horrifically, incomprehensibly, 14 students and killed a teacher. Mr. Romas, the shooter, he himself is deceased and is believed that responding officers killed him. Pakinggan si Texas Governor Greg Abbott. Samantala, matapos itong election doon sa Lanao del Sur, alas 7 po kagabi nagtapos ito. At ano kayo yung assessment naman ng PNP sa isinagawang special election? Nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Naging mapayapa sa pangkalahatan ang isinagawang special election kahapon sa bayan ng Tubaran sa Lanao del Sur. Batay sa monitoring ng PNP Pro-Bar, naging maayos ang pagsisimula ng botohan ng pagmagbukas ang mga polling precincts alas 6 ng umaga kahapon hanggang sa nagsara ito alas 7 ng gabi. Sa panayam ng Bombo Radio kay PNP Pro-Bar Regional Police Director Brigadier General Arthur Cabalona, kanyang sinabi na walang naitalang panghaharas at panggugulo sa mga hanggang sa nagsara ang mga poll centers kagabi. Ang bayan ng Tubaran ay isa sa mga lugar na isinailalim sa COMELEC control dahil sa presensya ng mga armadong grupo. Idineklarang failure of election noong May 9, araw ng halalan dahil sa mga naitalang kaguluhan. Nasa mahigit 1,000 mga pulis at sundalo ang nagbigay seguridad sa isinagawang special election para maging maayos at mapayapa ito. Mga miyembro din ng PNP ang nagsilbing mga electoral boards. Mahigpit naman ang bilin ni General Cabalona sa mga pulis na nagsilbing ibis na manatiling silang neutral, gawin ng trabaho para hindi sila masilip. Inihayag pa ni Cabalona dahil sa buhos ang presensya ng mga pulis at sundalo, hindi na nakaporma pa ang mga armadong grupong nagbabalak maghasik ng karahasan. Pinasalamatan din ni General Cabalona ang kooperasyon ng mga residente at maging ang mga magkakatunggaling kandidato na maging mahinahon. Ayon pa kay Cabalona, nasa mahigit 50% lamang ang voters turnout na sa Tubaran, Lanao del Sur. Pakinggan natin ang pahayag ni Pro-Bar Regional Police Director Brigadier General Arthur Cabalona sa panayam ng Bombo Radio. Sige, balikan natin na bomboan itong pahayag ni General Cabalona. So, general peaceful din pala at wala nang nangyaring karahasan na hindi kagaya nung May 9. Balikan na natin itong si General Cabalona. Walang disturbance, smooth flow, all are in place. Oo. Security forces are in place. Binugbog na natin ng security forces. Yung PNP alone,
mahigit 700. Tapos meron pa tayong mahigit 500 na EFP personnel na nandoon sa ground. Walang disturbance. Yan nga si Brigadier General Arthur Cabalona. Samantala, idiniklara namang panalo itong si Tubaran Mayor Papandayan na muling nahalal bilang alkalde kung saan nakakuha ito ng 3,873 o 67% na boto laban sa kanyang katunggaling si Nashmi Madki na may 1,854 na boto. Ang bayan ng Tubaran ay may 11,557 registered voters, subalit nasa 5,929 lamang ang bumoto kahapon. Bandang alas 5 kaninang madaling araw nang maiproklama itong si Mayor Papandayan sa Lanao del Sur Provincial Social Hall sa Marawi City ng Municipal Board of Canvassers sa pangunguna ng local election officer ng COMELEC na si Mr. Ibrahim Abu. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, abangan mamaya itong natalong Vice Mayor doon sa Guimaras. 2 boto lang po yan ay nag-file ng petition para sa recount. Sa ating international news, ang Poland daw nagpadala ng maraming tangke sa Ukraine para panlaban sa Russia. At sa ating sports balita, abangan din po dahil mayroong rematch itong si Filipino Flash Nonito Donaire sa Japanese boxer na si Naoya Inoue. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, hiniling na ngayon ng Commission on Elections si COMELEC sa mga poll workers noong May 9 elections na kunin na ang kanilang mga honoraria sa mga election officers. Ayon kay COMELEC Deputy Executive Director for Operations Teopisto Elnas, kapag mayroon daw oras sa mga gurong nagsilbi sa halalan, ay pwede na itong kunin sa Office of the Election Officer. Una rito, sinabi ni Elnas na 90% pa lamang ng mga electoral board members ay nakatanggap ng kanilang honoraria mula sa poll body. Pakinggan natin ang payag ni COMELEC Deputy Executive Director for Operations, Teopisto Elnas. Reminder lang sa lahat ng mga members ng electoral boards, please claim your honorarium doon sa Office of the Election Officer. As of yesterday, when we had a meeting with all regional directors sa buong Pilipinas, mayroon tayong 90% pa lang na status ng payment of the honorariums to the electoral boards. Nandun na yung pondo sa opisina ng election officer natin. Please, kung may time kayo, i-claim na ninyo yung honorarium ninyo. On the other hand, 15 days lang ang binigay ng batas na for COMELEC to settle all obligations as far as the payment of honorarium is concerned. But nonetheless, pag hindi ninyo i-claim, hihintayin kayo ng COMELEC. At as much as possible, puntahan na nila tapos para ma-claim na nila ang kanilang honorarium. Samantala, sinabi naman ni Elnas ng 2,000 pesos na karagdagang bayad na inaprubahan ng komisyon na hindi pa kasama sa bayad mula sa poll body ay kailangan pa itong ilabas para sa mga guro. Sa nakaraang halalan, nasa kabuwang 647,812 teaching at non-teaching personnel mula sa Department of Education ang nagsilbi sa halalan. Sa ilalim naman ng COMELEC Resolution number 10727, ang mga electoral board chairperson ay dapat makatanggap ng 7,000 pesos. Ang electoral board members, 6,000 pesos, DepEd supervisor official, 5,000 pesos, at ang support staff na 3,000 pesos.
Sa iba pang mga balita po, hinikayat gayon ng Samahang Industriya ng Agrikultura itong SINAG ang Department of Agriculture na himukin itong mga local farmers na magtanim daw ng patatas. Ayon kay SINAG Chairperson Rosendo So, ito ay kasunod na rin ng ulat mismo ng Department of Agriculture na mayroong pandaigdigang kakulangan ng patatas sa ngayon. Anya, mas maigi raw na ang mga local farmers na itong magpo-produce ng mga patatas kaysa naman mag-angkat pa sa ibang bansa. Paliwanag niya, tumaas daw kasi ang presyo ng pataba o itong fertilizer maging itong presyo ng petrolyo, kaya naman apektado rin dito itong presyo ng patatas. Mataas daw ang inputs, kaya naman mataas din ang presyo ng patatas. Una rito, kinumpirma ng DA na nagkaroon ng mababang supply ng patatas sa buong mundo. Sinabi ni Agriculture Undersecretary Christine Evangelista, ito ngayon ang naging sanhi kung bakit nilimitahan po ng ilang fast food chains ang pagbebenta sa bahagi ng kanilang snack o itong merienda, habang ang ilang restaurant naman ang pansamantalang itinigil yung pagbebenta po ng malaking servings ng patatas. Sa ngayon, ang presyo naman ng local potatoes sa Benguet Trading Post sa La Trinidad ay nasa 43 pesos kada kilo. Mas mataas na ito sa dating ng 11 pesos sa dating presyo noong nakarang linggo na 32 pesos kada kilo. Pero sinabi ng DA na mas mataas ngayon ang presyo nito sa Metro Manila po na nasa 70 pesos ang kada kilo. Dahil umano sa lumalalang limitasyon ng supply ng fertilizer o abono sa buong mundo, ay nangako ng Russia na magbibigay ito ng supply dito sa Pilipinas. Ayon kay Department of Agriculture, Fertilizer and Pesticide Authority Deputy Executive Director Mayer Mula, particular na patabang o isusupply sa bansa ang traditional fertilizer urea. Maliban dito ay kausap na rin daw ng DFA, FPA ang ilan pang bansang posibleng makapagbigay ng supply sa bansa. Pero aminado naman si Mayor na hindi talaga maipababa ang presyo ngayon ng fertilizer dito sa Pilipinas. Ating pakinggan ang payag ni FPA Deputy Executive Director Mayer Mula. We have meetings with Russia. Okay. Nagtugon na siya. I just received a call just today bago tayo nag-umpisa na they are willing to supply us the fertilizer. So may volume ba involved? Yes, may volume na involved ito. So we'll be providing them. It's urea. Yeah, okay. Urea. Ang pinaka-importante rin natin yan. Okay. Ano pa pong bansa ang pinakausap natin? Indonesia, Malaysia. Nakausap na po natin yan. And China po. China, yes. Totoo yan. But still limited po yan. They cannot assure us of that volume because of the requirement. No? Meron din sila. But still, continuous po tayo. We still continuously coordinated with other countries. Una rito, sinabi ni DA spokesperson Assistant Secretary Noel Reyes na ang volume o dami ng aangkating abono ay kailangan pang madetermina. Aminado naman si Mula na nasa panganib ng supply ng fertilizer sa bansa dahil sa epekto ng COVID-19. At dahil nakadepende raw ang bansa sa importation ng fertilizer sa ibayong dagat, ay apektado ngayon ang Pilipinas sa mga strategic supply restrictions. Kabilang na rin dito ang nagpapatuloy na sigalot ng Ukraine at Russia. Target naman na magkaroon ng 600,000 metric tons ng fertilizer supply sa bansang Indonesia, Malaysia at China para sa pagtatanim ng palay ngayong season. Taong 2021 nang makapagtala ang DA ng 2.1 million metric tons ng imported na 6 major grades ng pataba mula sa China, Indonesia, Malaysia, Qatar, Canada, Japan at Korea. Nasa 312.5 naman metric tons ang naitala na locally produced fertilizers. Ang Department of Health naman daw patuloy na nakabantay sakaling makapagtala na ng kaso ng monkeypox dito pa rin sa Pilipinas. At ma-report si Pombo Jovino Galang.
Ininidikting pa ng Department of Health ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya para mapigilan ang pagpasok ng monkeypox sa bansa. Sinabi ni Dr. Althea de Guzman ng DOH Epidemiology na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya. Ganon din sa ibang bansa para mabantayan sakaling makapagtala ang bansa ng kaso ng monkeypox virus. Inihanda na rin nila ang mga pasilidad na kanilang gagamitin sakaling may maitala na ng kaso dito sa ating bansa. Nais naming i-reassure ang ating publiko na handa ang ating kagawaraan na matukoy at mapigilan ang pagkalat ng monkeypox virus. Para sa kalaman ng lahat, ang monkeypox ay ika-classify po natin bilang isang notifiable disease. Ibig sabihin, lahat ng mga individual under investigation o mga kaso kaugnay sa monkeypox ay dapat na agarang mai-report sa Epidemiology Bureau at mga concerned Regional Epidemiology and Surveillance Units natin or RESU. Lahat na makukuhang samples ay dadaan sa masusing pagsusuri ng laboratorio gamit either ng ating RT-PCR pati na rin ng whole genome sequencing. Dagdag pa, ang mga local government units at health facilities ay nakaantabay para agara makapag-investigate, backtrace at contact trace kung may mga suspect, probable or confirmed case na tayo ng monkeypox. Ipatutupad din ang agarang isolation at quarantine kasabay ng mahigpit na pagpapatupad ng infection prevention and control protocols. Sinabi naman ni Dr. Marisa Alejandria ng UP Epidemiology, bagamat wala pang bakuna laban sa monkeypox, ay mahalaga pa rin ang pagpapatupad ng minimum health protocols. Wala tayong definite na antiviral drug for monkeypox. So ang management niya, symptomatic and supportive care. So for fever, we give antipyretics, or yung paracetamol for fever. And then kung masakit kung may pain dun sa lesions, then pain medications. And then yung lesions mismo, parang sa chickenpox, hindi siya dapat kamutin, do not scratch or touch the lesions as much as possible. Keep it clean and dry, so still maintain yung hygiene, kasi dahil viral siya, spontaneously matutuyo yung lesions. What we want to avoid, kaya we want to maintain hygiene, is magkaroon ng secondary bacterial infection yung skin lesions. So ganon din sa chickenpox. So it takes mga 2 to 4 weeks bago matuyo yung skin lesions. So, kaya nakahiwalay ang pasyente para hindi makahawa. So, we want to avoid yung complications kasi yung complications ang pwede maging cause of death, yung magkaroon ng pneumonia, Usually, actually, yung mga children that sa Africa, yung those that were reported to have monkeypox, sila yung hindi na vaccinate with smallpox vaccine. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Nais daw ng susunod na kalihim ng Department of Labor and Employment ang veterano sa naturang posisyon na si Bienvenido Laguesma. Si Laguesma ang napili ni Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. na maging Labor Secretary na dati na ring hinawakan ang naturang posisyon sa ilalim ng managdaang administrasyon ni Cory Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada at Benigno Aquino III. Ayon kay Laguesma, nais niyang makabuo ng workable formula para mabalanse ang alintana ng mga employer at worker. Nais din niyang matugunan ang kawalan ng trabaho bunga ng coronavirus pandemic. Sinabi pa ng incoming labor chief na gusto niyang pasiglahin ang local employment dahil na rin sa social cost ng pagtatrabaho sa ibang bansa. Bukod pa sa kanya, ilan pa sa mga napiling maging miyembro ng gabinete ni Marcos ay sina Presumptive Vice President Sara Duterte sa Education, Attorney Vic Rodriguez, Executive Secretary, Susan Toots Ople sa Department of Migrant Workers, Cavite Representative Boying Remolla sa Department of Justice at Arsenio Balisacan sa National Economic Development Authority o NEDA.
Samantala, dahil sa pagsisimula na mamaya ulit nitong canvassing, yung pagpapatuloy, tiniyak naman ni House Majority Leader Martin Romualdez na mananatili daw itong Kongreso, pananatilihin nila itong integridad ng electoral process. Kasunod na rin ito ng pag-convene ng dalawang kapulungan ng Kongreso na tumatayong NBOC, itong National Board of Canvassers. Ang pagtitiyak ni Romualdez ay kasabay ng pagbibilang na nga ng dalawang kapulungan na dito pa rin sa boto ng mga tumakbo sa Pangulo at pangalawang Pangulo. Tiniyak din itong maririnig ang boses ng bawat Pilipino na bumoto dito sa bansa, maging ang mga bumoto po sa ibayong dagat. Si Romualdez nga ay ang itinalagang chairman ng House Contingent ng NBOC. Kabilang pa rito itong House Contingent ay kinabibilangan ni Cavite Representative Crispin Remulla, Cavite Representative Abraham Tolentino, Pampanga Representative Juan Bondoc, Marikina Representative Stella Kimbo, Ilocos Representative Christine Singson, Mihana at Ambis OWA Party List Representative Sharon Garina. Habang Senate Contingent ay kinabibilangan naman ni Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senate President Pro Tempore Ralph Recto, Senate Minority Leader Franklin Drilon, itong Senator Nancy Binay, Senator Amy Marcos, Senator Grace Poe at Senator Pia Cayetano. Sa ilalim po ng Article 6, Section 4 ng 1987 Constitution, ang Senate at House of Representatives sa pamamagitan ng joint public session ay ang magkakanvas po ng mga boto para sa presidential at vice presidential elections. Sa mga oras na ito ating alamin, dahil doon sa Boracay, ipinapanukala ang 100 Tourist, 100 Trees. May detalyang Bombo Radio Calibo. Bombo Jane, Bombo Gerald, ipinanukala ngayon ng lokal na pamahalaan ng Malay ang programang 100 Tourist, 100 Trees annually. Ayon kay Aklan 2nd District Board Member J.T. Hada, tinalakay nila sa isang committee hearing ang Ordinance Number 469 Series of 2022 kung saan layunin nito na pagtanimin ng 100 punong kahoy sa loob ng isang taon ang mga nagmamay-ari ng lehitimong establishmento sa isla ng Boracay sakaling umabot sa 100 ang maitala nilang tourist guest. Ipinaliwanag ni Tihada na imomonitor ito ng Municipal and Environment and Natural Resources at ng Malay Tourism Office kung saan magiging mandatory na ang kanilang pagtatanim ng punong kahoy. Sakaling walang maipakitang certification ang establishment owner at napatunayan sa validation na umabot ang mga ito sa 100 turista sa loob ng isang taon, ay hindi na marirenew ang kanilang business permit. Ang nasabing programa ay para naman sa regreening at ma-maintain ang kaayusan sa isla ng Boracay. Pakinggan natin ang pahayag ni 2nd District Board Member J.T. Hada. An ordinance establishing the program 100 Tourist, 100 Trees to be planted annually, mandatory for every hotel and resort establishment in the municipality of Malay Aklan. This is a mandatory ordinance. Bombo Jane, Bombo Gerald. Anong klaseng kahoy kung sakali Bombo Rogen yung itatanim diyan, kahit anong uring kahoy ba? Tama yan, Bombo Gerald, no? Kahit anong uring kahoy ang pwedeng maitanim. Dito nga dito na ito sa sangguniang palalawigan ng Aklan. Itong naturang batas na ito at magiging inaasahan na magiging maganda ang epekto nito, no, lalong-lalo na maraming mga establishmento sa isla ng Boracay. Alam naman natin nung nakarang rehabilitation, isa itong mga establishmento or maraming mga establishmento sa isla ng Boracay ang may mga lumalabag pa rin dito sa mga pulisiya na ipinapatupad ng Department of Tourism at ng Department of Environment and Natural Resources. Bombo Gerald. Okay, Bombo Rogen, maraming salamat. Yan ang ulat mula dito sa Aklan Provincial Capital para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Nino Regine Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo!
Nadagdagan ang kaso ng COVID-19 ng 149 base yan sa pinakahuling datos ng Department of Health. Mayroon namang naitalang 2,235 na aktibong kaso na nakamamatay na sakit at wala namang naitalang namatay sa loob ng 3 araw. Sa ngayon nasa kabuang 3.6 mahigit million na mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Nasa mahigit 3.6 million na rin na pasyente ang gumaling mula sa naturang disease. Sa ngayon ang riyon pa rin mayroong mataas na kaso sa nakalipas na 2 linggo ay ang National Capital Region na may 951. Sinundan ang Region 4A na may 316 cases at Region 3 na may 258 cases. O narito sinabi ng Independent Monitoring Group na Octa Research na bagyang tumaas nga ang COVID-19 reproduction number sa National Capital Region na 1.05. Ang reproduction number ay tumutukoy ito sa bilang ng mga taong pwedeng mahawaan ng isang taong infected sa virus. Kapag mas bababa naman ang reproduction number sa 1, ibig sabihin ay bumabagal ang transmission ng virus. Samantala, tunguhin muna natin dyan sa Taguig dahil ito na yata yung huling araw ng public viewing dito pa rin sa namayapang aktres na si Susan Roses. Nandyan si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald? Yes, go ahead, Bombo Raymond. Okay. Bombo Gerald, Bombo John, sa ngayon ay patuloy yung pagpunta ng ilang mga fans, mga supporters ni Susan Roses dito sa mga bahagi ng Taguig City sa may Heritage Park. Pero sa ngayon, sa mga oras ito, umaga pa kasi, kaya hindi pa masyado marami yung mga, kumbaga, nagpupunta rito. At mamayang gabi pa, yung inasahan natin ng mga buhos ng ating mga kababayan, ng mga supporters, Bombo Gerald. Pero kagabi, meron ng ibang mga personalidad, mga artista na nagpunta dito sa may Heritage Park sa Taguig City para makibahagi, makiramay at magbigay ng, kumbaga, last respect kay Susan Roses, Bombo Gerald, Bombo Jane. Okay, Bombo Raymond. Sa ngayon, ito, makita natin sa ating background, wala pang masyadong nakapila ngayon. Kami pa lamang, yung mamaya, mga after lunch, ay inaasahan natin na magdadami na. Lalo pat bukas, araw ng Huwebes, mga tanghalian, ay inaasahan natin, Bombo Gerald, yung libing ng mayapan ni Susan Roses itidiro sa bahagi ng Heritage Park. Pero ngayon ay inaabangan pa yung magiging schedule na kanyang talagang libing. Dahil may nagsabi na ngayong araw o kaya ay bukas, May 24, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, so ito, tingnan natin. May mga dumating na live, Bombo Gerald, live mula dito sa bahagi ng Heritage Park sa Taguig City. Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala yung natalong vice mayoral candidate doon sa Guimaras, magpaparikant daw yan dahil 2 lang po yung kanyang lamang ng kanyang kalaban dito pa rin sa naganap na halalan. At nasa linya ang Bombo Radio Iloilo. Nag-file ng petition for recount ang natalong vice mayoral candidate ng San Lorenzo, Guimaras. Ito ay si Guimaras former board member Wilmy Dinila na tinalo ng kanyang katunggali na si incumbent vice mayor June Cordero sa lamang na 2 boto lang. Si Cordero ay may 6,935 votes, samantalang si Dinila ay may 6,933 votes. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dinila, sinabi nito na layunin ng inihain niyang petisyon ay alamin ang katotohanan kasunod ng alegasyon ng irregularidad noong eleksyon. Ayon kay Dinila, malaking palaisipan kung bakit napakaraming balota umano ang nireject ng vote counting machine sa VCM. Aniya, may 16,086 na actual voters, ngunit ang combined votes nilang dalawa ni Cordero ay nasa 13,868 lang at may diferensyang 2,218 at sa nasabing bilang, 1,057 ang rejected na balota at palaisipan kung saan napunta ang natitirang 1,161 na mga ballots. Dagdag ni Dinila, umaasa sana pakinggan ng korte ang kanyang petition for recount
at tiniyak naman na tatanggapin kung ano man ang maging resulta nito. Samantala, matapos nagpadala ng summon ang korte sa Campo de Cordero, ay binigyan ito ng 5 araw upang sumagot. Mga supporters, they keep on asking me to give justice on their votes. They cannot accept the result that 2 votes na nag-abansi pa daw yung opponent ko by 2 votes. Something like if we translate that into percentage, statistically speaking, kung iano natin sa math, it's a tie, di ba? That's why ang petition for a recount, I think it's very much needed to clarify many things. Si Vice Mayoral Candidate Wilmy Dinila. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagpadala ng maraming bilang ng tangke ang Poland sa Ukraine. Sinabi ni Polish President Andrzej Duda na dahil sa pagpapadala ng maraming tangke sa Ukraine ay nabawasan ang kanilang defense capabilities. Dagdag pa nito na umaasa na lamang ngayon ang Poland sa suporta mula sa North Atlantic Treaty Organization ng NATO at USA, ganun din ng Germany. Hindi naman ito binanggit kung ilan ang bilang ng T-72 tanks ang kanilang ipinadala. Sa kasalukuyan kasi ginagamit ng mga sundalo ng Poland ang German Leopard 2 tanks. Magugunitang noong Abril ay inamin ni Polish Prime Minister Mateusz Morawiecki na nagpadala sila ng tangke sa Ukraine. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po tayo ng piso kontra pa rin sa ibang currencies. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos at 25 centavos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 65 centavos. Ang Singaporean dollar, 38 pesos at 5 centavos. Ang Saudi Arabian Rial, 13 pesos at 92 centavos. Habang ang Euro, 55 pesos at 87 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Kalibutan, welcome sa Bombo Hanay Big Time. Diri sa DYFM Bombo Radio, Iloilo ang flagship station sang the undisputed number 1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita karon sang Miyerkules, petsa 25 na sa bulan sang Mayo, tuig 2022. Ako ang inyo anchorman, subong aga Bombo Donny Digala. Kag sa aton mga headlines, sa aton karon mga talalupandon, diri sa aton sining pagpangalagad sa top story of the day. Proklamasyon sa mga nagadaog sa presidential and vice presidential race. Mahimo na subong adlaw matapos nga nagalabot na karon sa kapin 60% sa mga certificates of canvass, kon 105 out of 173 ka mga COCs ang natigayon nga na-canvass sa Kongreso kahapon. Kag mag-resume man ini sila subong adlaw. Sa iban pagid nga mga balita, ang voter registration para sa barangay and sanggunian kabataan elections pagasugura na sang Commission on Elections sa palabuton sining bulan sang Hunyo. Sa dugang pagkaroon nga mga balita, kamusta honta ang pagbangon man sang industriya sang turismo diri sa Western Visayas kasunod sang sining COVID-19 pandemic. Subong naga-amat-amat na sinibukas ang aton sining turismo kaya may mga lugar nga sa diin may mga tourist destinations sa Western Visayas nga mas nag-relax ng ilaya sila nga mga travel restrictions kag nagatagi na sang oportunidad sa karon sa ila nga maka-attract sang dugang sila nga mga turista. Sa iban pagid nga mga balita, sa balita international kita diri sa aton sila nga pagpangalagad, 15 patay sa natabo sining mass shooting sa may isa ka eskwelahan sa may bahin sang Uvalde, Texas. 14 diri ka mga nagkalamatay ang lunsay mga estudyante. Samtang ang ginatudlo sa diri suspect nga 18 anyos nga lalaki ang ginapahayag na tigayon man sining napatay sang mga nagresponde nga mga otoridad. Ginakabig ini nga isa sa pinakamalala sa karon yang mass shooting nga natabo sa may bahin sang Estados Unidos sang Amerika. 4 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga, mag-resume subong ang Kongreso sa sining canvassing sa mga boto sa natapos na sining May 9, 2022 presidential and vice presidential elections. Kahapon sa ila sining canvassing nakalabot sa kapin 60%. O kon 105 out of 173 ka mga certificates of canvass ang matigayon sini nga na hitso sang aton nya sining Kongreso. And with this, main kaupon naton karon diri sa aton sining pagpangalagad live ang isa man karon sa nag-participate dito sa sining canvassing ang aton sining tiglawas ang Quinto Distrito sa probinsya sang Iloilo sa Kamara, si Iloilo 5th District Representative Congressman Raul Buboy Tupas. Kung Buboy, good morning, welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Donny Digala. Bombo Donny, mayong agagit sa imo, isa ka mainit nga pagabi-abi kag mataas nga pagtahod sa tanan nga pamati sa imo bantog na programa. Okay, kung Buboy, kamusta ang dalagan karon sa inyo sinadra nga canvassing sa Kongreso sa resulta sang Vice Presidential and Presidential elections naton? Yes, Bombo Donny, ongoing subong ang pag-canvass sa Kongreso nga nag-convene as National Board of Canvassers para sa posisyon ni Presidente kag Vice President. Ang tawag sini nag-hold subong sang joint public session kay isa ini ka responsibilidad sang aton nga Kongreso. In fact, very clear man nga sa sining joint public session sa plenary hall sang House of Representatives sa Batasan Complex sa Quezon City, ginbuksan ini ni Senate President Vicente Soto III kag ni Speaker Alan Velasco. Kag ang katuyuan gid sini para opisyal nga i-canvass ining mga certificates of canvass, COC, electronically transmitted, kag ang iban manually counted kag physically delivered
ng mga COCs dito na subong sa House of Representatives. So, ginahulat na lang naton tungod sa mga intervening events. Kagapon na batian ta ang council ni Vice President Leni Robredo, nagmanifest na nga hindi na ang ila camp mag-interpose ang any objection in order nga ma-expedite ini nga proseso. Kaya ginpasalamatan man ini sang council, sang kampo naman ni President ni Presumptive President Bongbong Marcos in the person of Attorney Vic Rodriguez. Pagpasalamat tungod paagi sini ara na nga matawhay man kag mahimo sa gyapon sang Kongreso ang responsibilidad sang mga membro. And we expect nga very smooth ini, madasig tungod kay electronic man ini, madasig tanan, and hopefully sa sige-sige basi pa lang bala karon sa gabi or if not early evening, basi late evening, basi pa lang matapos na ma-consider kag i-aprobahan sang joint committee ang joint committee report kag ang resolution sang both houses of Congress, then probably amo ng time na iproklamar na ang duly elected president and vice president of our country. Okay. Sa natapos yung kahapon nga day 1 sang canvassing kung Boboy daw 60% na, around 60% na sang mga certificates of canvass or 105 out of 173 ang natigayon sining makanvas. So positibo kamo nga subong kon masuguran early kag manging kapreyo sang kahapon nga daw sailing lang ang dalagan sang inyo sining canvassing matigayon gid hindi na mabasaning proklamasyon na kung Boboy. Tama ina, Bumbo Donnie, we expect na padayon ini, madasig. Of course, ara gid ini tanan bukas ini sa publiko, ka-monitor naton social media, makita naton tanan live na gina-televise kag nami ini siya kay deklarado sa tanan. Kag ang both camps ginapalabot kag nag-agree nga manami ang tanan bukas proseso and hopefully matapos karon sa gabi. Okay. Ang gina-expect nyo dra karon na kung Boboy kon matigayon gid man sini ang proklamasyon na anong inyo sini nga preparation dra, ano maabot gid dra ang winning candidate sa pagka-presidente, si presumptive president Bongbong Marcos karon kag sa pagka-vice presidente si presumptive vice president Sara Duterte Kong. Yes, base sa order of business sa joint public session nga ginahimo umpisa pa kagapon kag padayunon karon gina-adapt na ang mga rules ng joint public session sang Congress, gin-create na ang joint committee to canvass ang votes, may ara halin sa Kongreso, may ara halin sa Senado, in fact gani sa halin sa contingent sa Kongreso, ara da ang halin gid sa Iloilo si Congresswoman Janet Gary, Congressman Sharon Gary. Pagkatapos gin-open na ang mga COCs, padayon ang pag-canvass, and hopefully malapot na ang pag-consider sa approval. So isining joint committee report karon para sa pagproklamar. Sa ako lang na batian kay padayon ko nag-monitor, in fact adto man ko to ka gabi naatubang ko pa gani adto man to si Majority Floor Leader Congressman Martin Romualdez, adto man to si Senator Miguel Zubiri, at tumanto gani ang incoming Executive Secretary, ang Council for the Camp of Presumptive President Bongbong Marcos. Kag isa sa ginalantaw nila nga basi kung matapos gid man karon kag maabot gid man sila. Kung karon gid man matapos kag madesisyonan. Hindi pa man ni final tanan because we really don't know kung may mga ara pa karon nga mga developments, but we hope nga matapos na ini karon kag ang ila man ginahambal in case matapos karon magaabot ang
nagdaog na presidente kag nagdaog na vice president. Okay. Ano na, regardless kung ano yung oras karon matapos kung basi by 6 PM basi matapos man or basi malabutan bala karon mga last 10 to last 11 kag amo pa lang matapos, ano ang mga possible scenario sa nadra ko kung Buboy? Yes, irrespective siguro kung ano gitnan oras karon, pero either early evening or late evening, pero amo na ang gina-expect dito sa Kongreso, Bumbudoni. So hopefully by this evening iproklamar na gid man ang duly elected president at vice president sa aton nga nasyon. Pagkatapos sa aprubahan ang journal sa ining joint public session, kag ibalik na ang mga ballot boxes, consolidate para sa COMELEC. Kag karon most likely ang ginatawag na presentation of the duly elected President and Vice President ng Republic of the Philippines. That's why karon gani halos kadam-an man sang katapos sang House of Representatives magabalik man dito karon. Oo. Okay. May advice man sa amon. Oo. On the other hand, kung Buboy ti kamodra sa bahin niya karon sang 18 Congress, so may nabilin pa nga daw more than isa pagkabulan siguro para ngati mag-deliberate man dra sang inyo sining nga business, and sa first 2 days ni isang pagbalik sa inyo sining nga session daw na consume ang inyong nga tiyempo sa sining canvassing gid sang boto. After sining canvassing, kung Buboy, ano ang mangin business sa dra ninyo sa bahin sang House of Representatives sa 18th Congress antes mag-end ang 18th Congress kong? Pagkatapos ini may ara kami schedule ni session tomorrow, Bumbudoni, and most probably until next week para matapos ining mga pending na mga bills nga ara na for third reading either sa House of Representatives or even sa Philippine Senate. In fact, sa pagtugot mo, mag-report man ako para sa aton palangga nga pumuluyo sa 5th distrito. Yes, ko. Nga dito sa Senado na aprubahan naman ang isa naton ka bill nga gin-offer naton adtong pang-declare sang certain parcel of land dira sa isla sang Sikugon sa Banwa sang Carles nga ginadeklarar siya nga protected area in the category of wildlife sanctuary. So na-coordinate ko man ini sa local government unit kag sa Department of Environment and Natural Resources. So magabulig ini bilang pagtandem sa programa sa turismo dira sa Banwa sang Carles and even sa bilog na 5th distrito. So pagkatapos maaprubahan sa Senate, third reading, magabalik na lang ini sa House para i-adopt. Then after sina, hopefully malagas na sa talapatapan sang presidente sang Pilipinas sa Malacanang para sa iyang signature, para sa iyang pagpirma, para maging isa na kalay. Okay. May isa pa dra kong ka-pending legislation man sa bahin sang Congress nga a matter of interest man para diri sa mga taga-syudad sang Iloilo kay sang 2021 daw co-author ka man sang sining bill bala House Bill number 3074 nga nagatuyo sang pagpatuman sang redistricting diri sa syudad sang Iloilo. Napas yung ini sang 2021 dira sa House but subong daw pending pa ni sa Senado. May update kita kung anong status sinadra karon sa bahin sang Senate sining nga bill? Bumbudoni, so far wala pagid man ako sa update because most probably dito pa sa Senate. Kung ako nagsaka na siya halin sa Kongreso. Pero ma-coordinate ako sini, makita na imang kami ni Congresswoman karon Jam Baronda, and later hopefully makakuha man ako sa update sa iya regarding sa redistricting sa syudad sa Iloilo. Okay, sige. Lastly, saan o matapos ang inyo sa nadra nga session kong sa 18th Congress kag mag-entra na ang next 19th Congress? Most probably Wednesday of next week kami matapos Bumbudoni kag amo na masirado na dayon kag magabalik na kami sa sa SONA na, sa State of the Nation Address na paghimuon sa bago nga presidente. Sa July na siya ko or June 30.
Fourth Fourth Monday Monday. na siya of July. July, ang ginatawag na State of the Nation address. Okay. Bubudon. Sige. With this, Congressman Buboy Tupa, sir, sa imo siring at tempo sa Bombo Radio Iloilo, madamo gid nga salamat sa imo kag good morning, sir. Yes, liwat, madamo gyud salamat Bumbudoni, maayong aga, salamat gid sa tanan, to God be the glory. Okay, si Iloilo 5th District Representative Congressman Buboy Tupa siri sa aton sining pangalagad. Transition ay agali ang June 30 from the outgoing administration to the incoming administration ang SONA at fourth Monday of July sa aton sining mga kabombo. Draman mag-resume or mag-start ang plenary session asang 19th Congress. Gina-expectar sa aton sining mga mamalidha nga subong adlaw matapos ang ining canvassing sang mga boto sa natapos ang May 9, 2022 presidential and vice presidential elections kag hopefully subong man nga adlaw makapatigay niya sang proklamasyon sa mga nagdaraog sini nga mga kandidato. Ginasigaw nga ti maproklamar diri ang presumptive president si former Senator Bongbong Marcos Jr. kag ang running mate sini nga presumptive vice president man karon si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Just 8 minutos na nakaligad sa atak na nga alas 8 standby kay pagbalik ta isuryahan tani ang ining plano iya sang Commission on Elections nga ipadayon ang ining registration sa mga botante para sa barangay and SK elections despite sang mga panawagan sa karon kag mga lihok man sa bahin sang Kongreso nga i-postpone ang nakaschedule kung taning barangay and SK election sa Disyembre 2022. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan,
prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. Time 22 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga pabalik sa Bombohanay Big Time sa giapon pod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. May ara karon sa mga panawagan na especially nagikan man ni sa grupo sa mga barangay officials nga ipayway lang kuno or i-postpone ang palaboton sining barangay and SK election sa Disyembre 2022 kag ining panawagan sa karon ang daw suportado man gani isang pila ka mga mamalida naton sabay niya sang House of Representatives kag iga-consider ko nila sa palaboton niya sining 19th Congress but despite sina ang Commission on Elections ang nagastik yapon sa ila sining mga kalendar og activities kag after sining May 9 elections ti ang ila naman niya sining pagkakasakuan ang pagpatigayo naman sa voter registration in preparation sa sining nakaschedule nga barangay and SK election sa bulan sang Disyembre. With this, main kaupon naton ri sa aton sining pagpangalagad live ang provincial election supervisor sang probinsya sang Antique si Attorney Will Arsenio. Attorney, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Donny Digala. Bombo Donny, sa nagapamati sa Bombo Radio Iloilo, mayong aga man. Okay, Attorney, dayon gid ang aton sining scheduled voter registration in line sa barangay and SK election sa this year, Attorney Will? Yes, we were informed by Comelec Manila, although unofficially pa lang, mag-resume ang target Bombo Donny is July. Immediately right after tong pag-file ta sang SOSE sa June, by the next month maka-resume kami sa registration kay ang aton SK and barangay NSK elections is December 5, 2022, the same year na. Okay, so sa aton sining voter registration daysin o sinidri ang sakop Attorney? Okay, sa voter registration I was informed dala ang transfer no. Okay, normally na ginakuha sa Comelec. But initially ang plano is almost the same man gyapon tanan. So new voters transfer within or without, to ensure within the same municipality or transfer from outside, mapare-activate kasang imo registration kay wala ka kaboto sa nagligad ng eleksyon. Mapakorek kasang imong record, no, correction of entry kung nagasawa ka, correction sang imong status, yes, pwede man gyapon. So tanan nga klase kagsahi sa registration i-allow I think sa mga. So ang mga deactivated nga mga botante ning kinahanglan nga magpa-register liwat or magpa-reactivate amo ning mga waay makaboto for the past two consecutive nga mga election sa Attorney? Oo no, wala sila na tagaan sing kahigayonan nga makaboto liwat kay nalipatan nila nga may barangay elections gali sa 2018 no. So wala sila kaboto two times 2018-19 la saka nakaboto sa 2022. So tagaan na to sila tsansa nga makapareactivate sila registro. Okay. Kag dala man diri ang mga magaboto na for SK, Attorney Will? Yes, dala na Bombo Donny, dala na sila tanan ang mag-SK no, beginning 15 years old. Magpwede sila kaparehistro, but of course separate list ang 15 and less than 18 no. Separate na sila yung listahan. Ang 18 and above 30 nga SK dala sila sa regular voters naton. Pero di kan vote duwa no, SK kag barangay. Based sa aton nga kalendar kon mag-start kita July sa voter registration hasta san o ini magalawig, Attorney? Normally ma-end na siya so most probably sa last week sang November no. Or third week sa November na in time before the official filing sa COC kag sa may campaign period pa ng 15 days So most probably mga third week na.
Okay. Ano may ara sa mga clamor, attorney, nga ipapospone ang barangay and SK election sa December? Anong inyo isinidring view sa bahinsang COMELEC? Okay, sa bahin sa COMELEC, subong kiti may layi nga nagapatuman nga dapat December 5 amo na ang amon sundo, no? Despite the fact na mayroong announcement ang House nga posible nga ipa-postpone, no, to another date. Pero ti House pa malang na, two chambers man ang atong Congress, wala Senate, wala pa man ka-announce kung anong ilaya plano, no? And siyempre, pagkabutuhan pa man ang Bombodoni sa House, sa plenary, kung ano bitang ila gusto. Kung ipopostpone nila o hindi. But in the meantime, COMELEC will prepare, no? Kung ipostpone man lang na, most probably Bombodoni, next year man na Japon. At sige da, no? It will not be that long gid o ang pag-postpone sila. No? The most na gid sila is this 2024, pinakalawig na gina. No? Pero kung ako maglantaw, base next year kung ipostpone gid. Okay, may other ways pa nga ma-postpone ang barangay election sa other than sa legislation sa Congress, attorney? Wala, kay Congress determines normally kung ano ang date sa election nato, no, pag-abot sa SK and barangay. So that's why dependent kita sa Congress, no. Normally, so wala gani na rason depende na sa ilaw wisdom niya any other reason will suffice basta pasar sila sa layi, gina-postpone, gina-reschedule nila to another date. Na may na-interview kami nga pila ka mga kapitan, attorney, ang ilaya rason nga ang nagapabor sila sa postponement kaya sining nila kapoy gitong campaign period kag election sa nga may 90 pa huway-huway anay kami daw may kumbaga election kag campaign na period fatigue man sila, attorney. Sa inyo iya sa COMELEC nakabatsag man kamo sa nga mo sine? Sobra pa mga kapitan kapoy sa amon. Hindi man to ila eleksyon, no? Tingalaga ni kuya nga mga ginampanya sila, no? Well, anyways, hindi na makapoy para sa ila. Isang minatuod na tayo, of course, nalipay sila at i-extend nila term, no? Ako blunt ko sa naya pag-abot sa muna nga bagay. Hindi yan makapoy para sila, hindi pa sila ng-eleksyon. Well, happy for them kung mga ma-extend nila ang term by congressional approval at ipa-postpone. Kahalin pa na sila 2018 after 2022 pila na 1922 baka 4 years na sila in office, no. Supposed to be 3 years lang mana, no. So kung na-extend sila it would be more than 5 years or more. Okay, so kung matabogin man abi ang postponement kag di madayon sa December, ano ning mangin role naton sa mga last termer ni bala nga manog end tani ila sining nga term by December, attorney? Same man na Japon, dire-diretso lang na. It will be extended na sila Japon, no. Wala na sila nga ma-end ila term just because diretso na. Dire-diretso gina until such time nga mabuslan sila, no, maka-elect kag mabuslan sila. Naagyanta na before nga ang atong elections postpone sa barangay pila na ka beses. Some of them naka-serve more than 5 years or more, no. So depende gina sa wisdom sa Congress, wala man na problema on the part of COMELEC kasi implementing agency man lang kami. Kung hindi madayon sa December, continue lang amon nga registration. Of course, ang pangabay man lang sa COMELEC as always, kung pwede, kung i-postpone natin, early lang. May mga nagligad kaming experience po doon, 1 month before elections, payagin postpone. So nakagasto na kami. You need to prepare at least 3 months before. So kung nakagasto ka na, kanugon lang. So muna lang manamon ta pangabay sila. Pero depende dyan po sa mga congressman. Oo, kagti isa pa ang ginasite man nga rason sang iban nga mga congressman nga ang ipapostpone nila ang barangay elections is para nga ang ining more than 8.1 billion pesos nga budget intended for election magamit sa COVID-19 response ti kon maatrasar ni ang ilaya nga pagpasar sa ang layi. Maybe by that time nga pasar ang layi, dako na nga porsyon sang sining 8.1 billion ang magamit nyo na for preparation, attorney? Yes, isa na, no. Or kwaon namon sa amon savings, no. So depende na kung na-appropriate na nga ng kwarta kag ginhatag sa amon. Kung wala pa, in the meantime we will operate sa coming from the savings sa commission elections. So either way, it's public funds, no, nga nagastos na. So tama ka Bombodoni, kung pwede as early as possible
it will be the benefit of everybody, no? Hindi ta makagasto dako o kundi ta kanay makagasto na mas panami kag of course hindi naman magsinalig ang iban nga mga would be candidates. No, labi dito sa SK galagas ng iban sa edad no? Galabas na sa edad. So most probably ang mga naga 24 na pamapospon maga 25 next year hindi na qualified, no? So amo na ang iban naman amo nang ilang mga lamentation kasi next year hindi sila kuno qualified. So wala ta mahimo no. Amo na sa Congress. Kag isa pa ti ang iban mahingagaw pa ni nga daan attorney kay may ara na sang honorarium ang mga SK kagawad as per sa bagong nga permahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Yes, kung may ara na gidman honorarium ang aton nga mga SK kagawad, wala mo sa una na-notice namon Bubudoni, wala iya mahalos may kadalagan SK kagawad kiti maintindihan mo wala ka man may batunon. Wala lang, pero kung may honorarium ka na, I don't know kung dala dito ang benefits nila nga may civil service eligibility ka man. Oo. No? O kahit sa pagkabalo ko ang SK chairman lang, no? Kung nadala sila dito, walang good, no? At least may mga benepisyo ka, bisan SK kagawad ka lang. So, you would expect nga ining palaboton nga barangay and SK elections daw mangin mangin heavy ni kay ti gina-expect naton nga damo ni magapadalagan especially sa SK sa pagka-SK kagawad kay ti may ginapananaw lang ni sila nga incentive sa tourney. Yes, kung magmuna gid man may balatonon silang honorarium, I think hindi na magka-problema ang COMELEC at later on ang DLG kung paano inapunan no, ang mga kulang SK kagawad nato, no. That's always been the problem after elections kiti kulang gid ang mga SK kagawad. So ginabidyosan to legal means kung paano mapunan naman through the DLG, no. Pero may ara na bumbuduning bisan solo ka lang agad-dalagan for SK chairman o kung SK kagawad per day Japon o kung SK chairman gali per day Japon kasi mayari kami na di case una sa kapis nagdalagan si SK chairman wala siya buto no? So hindi namon siya mo-proclaim kasi inatawag mo nga election dapat may buto ka. Siya mismo wala sa kabuto siya kagulingon Kasi mga katabo ina sa SK. No? Katabo na sa SK. Dapat yan may buto ka gid. So bisan unopposed ka matawag nga kandidato, dapat may at least one vote gid nga maisip para sa imo. Yes, no, para matawag nga somebody voted for you. Election na somebody elected for you. At kung wala ka boto, wala man nagboto sa mo, wala man nag-elect sa mo. So paano ka namon i-proclaim wala basis? So amo na so dapat may mabuto gid. Okay, sige. Pwede sa imo sa ringad tempo sa Bombo Radio Iloilo Attorney Will Arsenio sir, madamo gid nga salamat kag mayong aga sa imo. Bombo Doni sa inyo sa Bombo Radio. Thank you very much again. Si Attorney Will Arsenio diri sa aton sining nga pagapangalagad. 34 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa Agasan Bay kay balik-balikan ta ni karon ang ining aton sining nga mga nangin diskusyon sa una dito sa sining postponement ya karon sa barangay and SK elections kag sa sining ongoing man ya karon nga preparasyon sa Commission on Elections kag by July gani kuno mag-resume sila sa ilang sining voter registration. Balikan ta na dugang karon nga mga balita kay check taman karon ato sa connection sa Department of Tourism. Kamustahon ta diin na karon kutob ang pagbangon sa industriya sa turismo diri sa Western Visayas. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change.
Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea
ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala. Time 41 minutos na nagaligad sa atak ng alas 8 sa aga, pabalik sa Bombohanay Big Time sa gihapon na pod sa inyo Anchorman Bombo Donny Digala. According sa kay Attorney Will Arsenio, natingala siya nga ang ati mahambalya ang mga barangay officials nga nakapoy sila bangod sa ti masako sila kuno sang May 9, 2022 elections kag during man sang campaign period ti mo na ang iban hirit anay isang time out sa nila ti postpone lang anay ang December 2022 sini nga barangay and SK elections kaga i-reschedule lang anay sa later date kay pahuway anay kami kay kapoy gid no ti sining ni Attorney Will paano nga magkapuyo niya ang mga barangay officials kay ang May 9, 2022 elections, why man niya sila labot? Kay ang mga ginpapilian niya diri nga mga posisyon halin presidente sa national up to Sangguniang Bayan, member man lang sa lokal. Hindi man niya included sa May 9, 2022 nga national and local elections ang mga barangay officials. Kay separado man niya ang schedule sang barangay and SK elections sa national and local elections. Kaya ang national and local elections automated yung system or election system sila nga ginagamit. May araya sang mga vote counting machines. Whereas ang barangay elections manual niya manumano ni no? Sulat gyapon ni sa baluta sa mga pangalan sa mga kandidato sa barangay elections kag manual man ang isipay sini tali niya sa blackboard kag hindi niya sang automatic nga pag feed sa vote counting machine sang mga balota ma-generate lang sang data ma-print ang election or ang ang resibo ang election receipt no kag mahapos siya automatic man ang canvassing ti ang barangay elections mangin trabahoso matuod kay ti manual ini ti dapat ang kapoy sa mga barangay officials dira pa na sa campaign period para sa barangay and SK elections. Ti nga ang mahambalya sila nga kapoy sila sang national and local elections muna nga pabor man sila kon may ara sang postponement sang eleksyon kay para makapahuway man sila. Ti nagano iya sila sang national and local elections no? Nagpangampanya man niya sila. Hindi bala bawal man ang mga barangay officials nga mag-endorso sa mga kandidato? Kag nagpagamit ya sila sa mga politiko nga hindi dapat. That's why nga imbis nga ang mga kandidato ya sa lokal kag nasyonal ang magbaka-baka pang house to house sa mga barangay, ang mga barangay officials nila sila nga mga leaders amo yan daw si mga haso nga nagpang balay-balay to nagpinanglista sang kung sinodra ang balaklon ay stay ang mga supporter sabi nila no mga balaklon sang buto man yang aton no ginlista nila kung sinodra ang ila sini nga mga supporters pasa to nila sa ila sini nga mga boss diri nga barangay amo niya landslide kamo diya no basidra yagin kapoy ang aton sini nga mga barangay official sa paghimo sa mga illegal activities. Ti gamiton niya nila ni nga rason nga nakapoy sila kay kuno i-postpone lang ang barangay and SK elections kay kuno ti nakapoy sila no daw hindi man sa amuhaw daw libagon ang tono sang kanta sang aton sini nga mga barangay officials kung mag-amo ng rason niya sang iban nga ginkapoy sila sa May 9 elections ti ang pamangkot nag-ano ya kamo sang May 9 elections kay why man kamo da labot ang inyo yang hampang December pa ya kay ang barangay and SK elections sa bulan pa sa Disyembre ti dira pa ya kamo mangampanya ti bot silingon na nagpagamit ya kamo sa mga politiko during sang May 9 nga election. That's why nga ginkapoy kamo. Pero ang rason niya sa ibanti budget, sila natin ipabor kami nga ang 8.1 billion pesos ni nga budget nga intended para sa barangay and SK elections.
i-realign tanang ni gamiton tanang ni sa COVID-19 response kay ti damo pa subong trabahoon ta sa COVID-19 pandemic kani no kinahanglan tapang magpambakal sang dugang sining nga mga bakuna para dako kickback ay gamiton rather sa sining mga booster shots, second booster shots para sa mga pumuluyo naton para added protection against sa COVID-19 no. Base sa ulihiti, mambakal naman sang mga medical supplies gamiton sa mga health workers naton sa mga ospital. Ti damo pa no. Ang incoming Marcos administration may ginapropose ning stimulus bill nga ang katuyuan sini amo nga ma-infuse sang budget ang ato niya sining ekonomiya para ngati kung may magsulod sinadraya karon nga kwarta either pinagi na sa pag-provide sang mga loan sa mga negosyante kag sa mga individual man no parati nga magamit nila sini either sa pag-repair ni sa ila sini nga mga balay gamit nila sa pag-renovate sa ila sini nga mga negosyo no providean sila sang kapital tagaan sila sang assistance para nga ti ina mahulag Manila and ti mahulag man aton sining nga ekonomiya kay ti syempre may ara sang baklanay sang produkto may bayranay sa mga services ti may ara sang nag-income sa aton sining nga mga kabombo no ti amo na nga may ara sang ginapropose nga stimulus package or stimulus bill ang incoming sining nga Marcos administration para nga hatagan sang ginhawa ang aton sining nga kwan sining ang aton nya sining nga ekonomiya ti dako na nga bagay ang 8.1 billion pesos nga kun magamit ina not only for COVID-19 response kundi para nga mabulig man sa magatuhay sining nga sektor nga naga-recover man bangod sa impact sang COVID-19 pandemic no ti mayo man na pero according sa Commission on Elections dapat kung amo gid man ang plano sa aton sini nga Kongreso kag daw suportado na malang ina sang incoming administration nga ipospo lang anay ang barangay and sanggunian kabataan elections ti dapat as soon as possible ila ina nga ipatigayon dapat kay since daw malayo naman siguro nga mahingagaw pa ini subong nga 18 Congress with pila na lang iya kasimanang nabilin sa ila para nga maka-deliberate para iya sa propose sining postponement sang barangay and SK elections. Ti hindi na mahingagaw subong kay subong may mga pending pa nga mga legislation sa Kamara kag sa Senado nga kinahanglan pa yan nila sining nga mahingagaw nga mapapasarman kag ma-submit nga daan for approval sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Ti duda kita nga mahingagaw panitanan ang matabo sini sa iban kapariyo sang sining House Bill nga nagatuyo sang redistricting diri sa syudad sang Iloilo nga napasar matuod sang 2021 pa sa Kamara pero why pa karon sang bati-bati kon anong kapalaran sini sa Senado kon may ara sang sponsor na dira sang counterpart bill ngani ti ang matabo sini amo nga matapos lang ang 18 Congress hindi ni mapasar sa Kongreso ti i-refile naman nila sa 20 or sa 19 Congress i-file naman nila pag-resume sang sesyon sa bulan sang Hulyo kag dra naman ni mag-undergo naman sang deliberation hasta nga ti makalabot naman sa Senado kag kun may ara na sang interesado sa Senado nga mag-sponsor sini no sa aton sini nga mga kabumuti basi matigayon gid man kag amo man ang matabo sa iban pagid sini nga mga pending nga mga bills sa Kongreso. So malayo na nga mahingagaw subong nga 18 Congress ang ining bill nga mag-postpone sa barangay and SK elections kung matabo ti 19 Congress na sigura nila deliberation sini sa bulan pa sang Hulyo sa aton sini nga mga kabombo kag ti kon nakita ang urgency sini i-certify sang presidente as urgent ti tagaan sang priority sang Senado kag sang Kamara nga ma-deliberate ini nga measure para mahingagaw nga mapapasar sa mas temprano kay gusto sang COMELEC ti ipasar nyo lang temprano kami naga-enforce man lang kami diri ti kun ano ang inyo sa nadra nga mando sa ibabaw ako man nga amon diri nga ipatuman but for the meantime nga tiway pa na istorya parang sa hangin ang postponement sa barangay SK elections ti masigi kami sa amon sini nga trabaho ang amon diri nga
mga pending yang mga activities ipatigayon na yan namon sa July mapatigayon niya kami sa voter registration na. No? Ti ang iban pagin namon diri nga mga preparasyon ti mabidding na yan kami diri sa mga gamito naman sining mga balota kag iban pa sining mga kinahanglanon para sa conduct yasang barangay and SK elections, voter education campaign naman kami di kag ano pa da. No? Ti amo na nga dapat hingagawon nyo kay parang hindi na iya mauyang amon sini nga tiyempo diri sa COMELEC kung i-postpone nyo ginman amo ginman ang tuyo nyo sini nga i-postpone ang ato niya sini nga piniliay. Kag isa pati sa kada hulag yang daan sang COMELEC gapagawa ni sila sang kwartaman gasto maning preparation sa barangay and SK elections. Di ko nang gusto sang Kongreso amo nga ma-save ining 8.1 billion pesos nga budget intended for barangay and SK elections gamiton sa COVID response, gamiton sa stimulus package nga i-offer iya karon sa publiko para sa recovery after sang COVID-19. Ti dapat mahatag ni nga intact, no? Kay kun mabuhina na ini sang COMELEC, basi kwaon niya sang COMELEC dra ang porsyon sang 81.1 billion pesos kon na obligated na ini nga funds. Ti magasto na niya sang COMELEC sa ilaw sini nga preparasyon, ti pila na niya mabilin by that time abi nga mapasar nga postpone gid man ang elections na pasarabi October na or ti basi November na 1 month before sang election ti sa 8.1 billion pesos nga tigana tani sa COVID-19 response pila na ihandra ang mabuhin sang COMELEC kay sige-sige ang ilaw sini nga preparasyon sa barangay and SK elections. Amo na nga as soon as possible dapat mahitso sang Kongreso kag ma-finalize kung i-postpone gid man kag hindi ang piniliay. 53 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa agad ri sa aton sini nga pagpangalagad sa aton karon nga linya. Main kaupod naton ri live via Zoom ang Regional Director sang Department of Tourism diri sa Bahinsang Region 6 si DOT Region 6 Director Christine Mancinares. Ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donnie Digala. Bombo Donnie, kag sa mga nagapamati kag nagafollow subong sa atos platforms. Okay. Ma'am Christine, kamusta ang pagbangon karon sang industriya sang turismo naton diri sa Bahinsang Western Visayas after sang sining damage man nga natugas ang COVID-19 pandemic kag sang iban pagito nga mga natural calamities ang ligad mga bagyo to nga nagigo pa diri sa aton sining rehiyon Director. Yes, Bombo Donnie, no. Kadamo na sang mga nagkalatabo kag dako gid ang impact sini sa tourism industry. But karon sa Western Visayas, we are happy nga we are slowly gaining more tourists nga nagabisita sa aton. Makita ini man sa mga number of flights nga nadugang diri sa Western Visayas. Kag subong man sa mga nag-reopen nga mga tourism establishments, especially ang aton mga resorts kag mga hotels region-wide. Okay. So sa mga tourism establishment naton ri sa Western Visayas nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic adto mga nagselerado gid bala Director, ang mga pila gid man subong ang mga nakabalik na kag naka-start naman liwat operation nila? Estimatedly mga around 80% na ang nakabalik sa aton nga operations. Ang iban ginahulat pa kay currently ang aton nga guidelines before maka-operate ang mga establishments dapat may DOT accreditation kag maka-comply sila sa minimum public health standards naton nga ginset sang IATF. So this is part of the accreditation naton nga gina-implement. So ang iba naga-renew pa sa ilang mga business permit kag may mga lacking requirements pa. So we are even encouraging ang mga wala pa naka-renew because currently ang aton accreditation fee sa DOT libre pa. Kag naga-reach out kami sa mga LGUs naton, nagligad nga simana, isa ka simana kami nga ara sa Negros Occidental for our DOT accreditation on wheels. And we have upcoming schedule nga naka-line up man for copies kag ang Iloilo nag-signify man sing interest to avail sa sininga program naton. So
hopefully ma-revive kag amat-amat naman nga makabalik no ang aton nga mga na-displace nga mga workers sa aton nga mga tourism establishments. Okay. Recently, inline man to sa Manggahan Festival, Director, sa isla sang Guimaras, gin-lift sang local government units sang Guimaras ining mga travel protocol sa kapareho sang sining vaccine certificate nga requirement or negative RT-PCR test requirement, kag daw isa man to sa mga ginalantaw nga mas nag-open ang Guimaras for tourists, mas na-attract ang mga turista dito man sa may area ya karon sang Guimaras bangod sa ginpahalog na nga mga travel restrictions sa sinang tourist destination. How about sa iban nga mga area sa Western Visayas, may mga kaparehos man sini, Director? Yes, Bumbodoni, no? You just need to present ang imo nga vaccination card, ang pinaka easiest nga way nga makasulod kita sa aton mga destinations. Except for Boracay nga kinahanglan mo mag-secure anay sing imo nga QR code before ikaw makasulod. So the rest nagbalik naman sa ila nga easy access na, no, wala nagdamo gid nga requirements. Okay. Isa man sa mga naka-impact pa sa aton siniman nga tourism industry, kag daw sa halusan naman siguro nga industry ang ining sige-sige bala nga pag sinaka sang presyo sang produktong petrolyo, kag may-ari man isang nangin epekto sa pagsaka man sang rate sang aton sining kuryente diri sa Western Visayas. Paano ini naka-impact ma'am sa aton sining mga tourism establishment? Ano kadako ang nangin epekto sini sa ila? So sa subong, no, kung tan-awon naton, even sa provide, no, sang mga ingredients sa aton nga mga restaurants, dako man ini nga impact because some of the food items, mga vegetables kag fruits, no, hindi man naton masupply gid halos, no, ang mga needs, subong nga nag-increase na ang demand. But currently sa pag-interview kag consult man naton sa aton nga mga stakeholders, some of them wala pa nagpasaka man sang rates ng ilang mga rooms, no. So dugin as is anay nila until nga makabangon kita kag makabalik, no, sa aton 2019 levels. So at least, no, may ara ikaw nga leeway nga ang ipasaka sa accommodation gamiton mo anay for your food and other expenses. Even ang aton nga mga airfare subong may mga times nga tam-an gid kataas man na iya nga rate going to our destinations, no, even sa Boracay naton nga area nga kadamo gid sa mga flights. So medyo nabatyagan ta na nga nag increase man gid. So kuan gid apektado man sang sang inflation ang aton sining tourism sector or industry, Director? Yes. Okay. But currently, no, kung tan-awon naton ang demand kag ang gusto sang tawo nga magbiyahe ara gid, no, kag subong longer ng ila period nga gina-spend sa isa ka destination. Oo, amula na kay ang tawo yang gusto mag bakasyon, gusto magpaliwaliwa, bisan ti may ara sang pagmahal jutay sa pamasahe, may pagmahal man sa sa mga services karon sang iban siguro nga mga tourism establishment, but ang tawo yang maka-afford makuan gid gyapon na, Director, bisita gid sini nga mga tourist destinations. Yes, kag makita ta na, no, sa aton top nga destination diri sa region ang Boracay. As of May 21, 584,000 na ka turista ang nagbisita based sa aton nga record. So indication man ini nga slowly nagagain naman ang Boracay sang iya nga interest, no, sang mga travelers naton i-compare naton sang 2020 kag 2021 naton nga mga data nga na-gather. Okay. Isa pa gid diri, Director, sa mabatsagan man sa aton sining tourism industry sa karon sa mga nagapanag-iabala sa mga tourism establishment kay matod iba ni sa ila amo pa lang nakabalik sa ila sining operation, ti daw nagapanikad-sikad parang ni kumbaga sila
And then ang recently ginaprubahan sa National Wages and Productivity Commission ang wage increase rin sa Western Visayas nga according sa iba niya nga mga business groups daw kabugat gid daw ka mahal gid para sa ila. That's why nga may business group daw from Negros Occidental to nga nag-file sang ila sini nga petition or appeal sa Regional Wage Board naton nga ti ipaiway lang anay ini. But kung hindi man pag-aprobahan, ti maobligar gining aton sini nga mga establishment including ang mga ara sa tourism sector nga magpasaka sang sweldo sa ila sini nga mga workers. Na-raise man ayhan ini nga mga concerns, ma'am, sang mga taga-tourism industry dra sa aton sa DOT? Wala pa kami may na-receive, Bombo Donnie, nga related concern no sa wage hike naton. Kag subong no ang aton nga mga workers halos nagbalalik na tanan. So I think no sa ini nga mga issues, hope na win-win man siya nga ang aton nga employer as well as sa mga employees employed magaan man considerations. Okay. May ara pa bala, ma'am, nga mga ginahatag man nga assistance sabi ang Department of Tourism sa aton sini nga mga tourism establishment sa karon nga para nga mabuligan pag sila nga mangin steady na bala ang ila sini nga pagbalik sa industriya, Director? Una diri may continuing program kita sa aton nga loan program for our tourism micro, small and medium enterprises. This is DOT and SB Corp sang Department of Trade and Industry. Panagyapon nga program, they can access loan sa inisya nga support no sa aton nga mga businesses. Tapos ikaduha, ang mga affected sang typhoon naton, Odette and Agaton, nagahulat kami no kay may ara kami mga support sa aton nga mga affected nga community-based tourism organizations. We are just waiting for the fund to be downloaded to us, pero ang aton nga mga LGUs may mga naka-line up na nga programs kung sa diin ininamon ipang-implement no based on the affected man nga mga sites naton, major sites in the region. And then ikatatlo, we are happy nga alert levels 1 and 2 na kita sa region 6 no kag mostly 1 alert level 1, we can do our face-to-face capacity building training na sa aton nga mga stakeholders. Kag as of April naton nga data, mga around 1,200 na ang aton nga na-train. So these are community guides, mga frontliners naton, ang aton nga mga MICE, no, morning meetings, incentives, conventions and exhibitions nga mga stakeholders nga natagaan naton training, refresher course, kag of course ma-update ang ilang nga knowledge kag awareness sa mga trends subong sa tourism industry naton. Kag we continue to support kag encourage ang mga LGUs nga maka-avail na booster shots ang aton nga mga tourism workers kaysa subong medyo nubo pa ang percentage naton. Sa aton 2 doses mga 94% na kita, but sa booster, like for example no ang may updated data kami sa subong ang Boracay, it's just around 24% pa lang. So we hope we can increase the booster shots nga ma-avail sang aton frontliners nga naga-serve sa aton tourism services. Okay. And as of now, Director, ano ang mga mga plano abi nga mga programa pa or may araihan sa mga naka-schedule sa karon nga ipatuman abi nga mga projects ang Department of Tourism diri sa Western Visayas sa ayo pagid sa aton sinidring mga sa aton sining industriya, Director? Yes, Mambo Donnie, no, we still promote ang domestic tourism kay in terms of foreigners medyo dutay palang gid ang kadto sa aton because wala pa ta direct flight, so pass through pa Cebu, Clark or Manila ang aton nga visitors before sila makakadto sa aton mga destinations sa region. So ang aton nga domestic tourism program padayon naton nga gina-strengthen. So currently may ara kita 3 ka products na sa Boracay nga pwede na ma-avail sang aton ng mga visitors, and these are the Boracay Biking Tour Program,
ang Boracay Wellness Workation kag ang aton nga food crawl. So ini nga mga tour programs naton naga-involve gid sa community, meaning may ara na inclusivity. This is being assisted by our tourism organizations man didto sa tour operators, mga biking association, kag ang aton nga MICE association. Kag subong man region-wide, may ara kita limaman ka mga tour programs based sa sentiments kag demands ng aton nga mga turista subong. So, we are doing the Sugar Heritage Trail because ang Western Visayas isa man sa mga destinations nga nag-help nga ma-promote ang sugar industry. Ikaduha ang aton nga slow food travel project. So this is involving also ang mga farmers naton nga nagaproduce ng mga ingredients nga unique sa Western Visayas, halimbawa ang batuan, ang kadyos, ang darag chicken, kag iban pa. So ang slow food travel project will help enhance ang aton ecosystem because ginatanom naton ang mga endemic nga mga ingredients or agroecological products diri sa aton sa Region 6. Ang ikatatlo amo ini ang aton nga diving circuit. So we hope nga ka-create kita network sa aton nga mga diving areas diri sa Region 6. And we are closely coordinating also with DNR sa pag-implement sini. Kag ang ikaapat may mga interregional circuit kita nga in partnership ni siya with Region 7 kag 8. Kag amo ni ang aton nga cultural tourism focus on the 500 years of Christianity in the Philippines, kag ang aton nga diving safari as well as ang mga motor touring, so motorbike touring naton nga gina-promote. Kag ang ikalima mabudoni kag amo man ni ang isa sa mga products nga halos sa aton nga mga 6 provinces kag 2 highly urbanized cities may ara amo ni ang Fun Farms program naton. So promoting ang aton nga mga farm tourism sites, not only isa ka area nga makaproduce sang aton nga mga fruits, vegetables, kag maka-provide learning, we are also promoting these farms for tourism. So may mga recreational activities nga gina offer, kag we are preparing also para communicate ini nga mga programs. We will be participating sa travel fair in Manila. So for the past 2 years, makabalik na face-to-face man ang tourism travel tour expo sang Philippine Travel Agencies Association this coming June 24 to 26. So we are providing 6 spaces para sa aton 6 provinces, and then ang aton 2 highly urbanized cities nga maga-join sa Iloilo, ang Iloilo City, kag ang Bacolod City sa Negros Occidental man nga booth space. Okay. Although ang tourism industry, Director, daw isa gini sa mga worst hit nga mga sektor sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic, but daw kadasig lang man nga nag-pick up ang aton sini nga industriya sang nagabukas-bukas na, kag maybe bakod ba na sa very able leadership man ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, and syempre ti sa hard work man ninyo nga mga katapo sang DOT, kag ti sa kwan man sa desire man kag sa kagustuhan man sang aton sini nga domestic tourist nga ma-explore ang iban pagid nga mga sa tuanay ti daw mga unknown pa nga mga tourist sites diri sa aton sa may bayan niya karon sang Western Visayas. And now ti may ara sang pagkambyo administrasyon karon sa aton sini nga pungsod, magapungko next sa bulan na sang Hunyo ang new administration. Anong inyo sini nga mga expectation sa bayan sang tourism industry, Director, sa masunod sini nga administrasyon sa next president sang aton sini nga pungsod? Yeah, Bumbudoni, hopefully ma-sustain ang aton nga mga sustainable tourism programs nga nasugudan naman, kag ongoing subong ang review sang aton nga National Tourism Development Plan for 2022 to 2028. So putting in all of the mga learnings man naton because of the crisis, kag this will be part of the plan nga i-turn over man ni Secretary Puyat sa incoming Tourism Secretary. By the way, may mga information na kita dramam sa DOT kung sino ang magatalos sa kay Secretary Puyat sa DOT?
Sa Subong Bumbudoni, wala pa kami information. Sige. With this, Department of Tourism Region 6 Director Christine Mancinares, ma'am, madamo gid nga salamat sa imo siring nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo kag good morning sa imo. Thank you very much. Okay, si DOT Region 6 Director Christine Mancinares ri sa aton sini nga pangalagad na pag-abot man niya karon sa update sa industriya sa turismo diri sa aton sa Western Visayas. Isa man sa mga industriya nga nagabulig gid sa dako man sa pagpasanyog sa aton sining rehiyon in terms of economy, no, kag hindi lang sa ekonomiya sa mga local government units kundi sa sa ekonomiya man sa mga tourism establishment diri kag sang mga workers naton or sa mga trabahador naton sa industriya karon sa turismo nga madamo sa ila nga dulaan sa trabaho bangod sa COVID-19 pandemic. Nakabalik na kagati nakatrabaho na liwat and subong ti steady naman ang stream of income nga nagasulod sini sa ila kag sa sining sigahuman nga pagsaka na sang sining sweldo diri sa Western Visayas sa palaboton nga bulan sang Hunyo by June 5 daw maga-take effect na ni ang new wage order diri sa Western Visayas. So although naga-create pa sini ang iba niya karon nga mga katapos ang business sector, but dako nga bentaha man ini karon sa ato niya sini nga mga workers kag madamo sini sa ila ang ara iya sa tourism industry. Kung may pagsanyog sa industriya sa turismo ti dalaman sina dra sa magasanyog man ang pangabuhi sining mga pamilya nga ang ila sining nga mga breadwinner or pila sina dra sa ila ang nagasaligman sa industriya sa turismo sa ila sini nga mga income kag ti sa ila man niya sining livelihood aside sa sining mga nagasweldo nga nagaobra sa mga tourism establishment ti ang iba ng ila sining nga mga livelihood ang nakadepende man sa mga nagapadulong nga mga turista yadri sa bahinsang Western Visayas. 13 minutos na nagaligad sa tak ng alas 9 pagbalik tayo sa taton sa koneksyon sa may isado sa Texas ito sa may area ya karon sa Uvalde may natabo nga another mass shooting naman kag ginapayag 15 gid ang nagkalamatay kalabanan sini mga kabataan pa sini nga mga estudyante. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Nagahalog na ang mga pagsulundan apang hindi magkalipat nga ang COVID-19 ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na pala magsabat sang pamangkot nga naghibi ka? Inibangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo, kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung ginatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online.
Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang tatlo kasahi isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus. 23 minutos na nakaligad sa tag ng alas 9, pabalik sa Bombo Hanay Big Time. Upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Dito sa may Uvalde sa estado San Texas sa US, 15 ang nagkalamatay sa isa dito ka natabo sining mass shooting sa nasamitan niya karon nga lugar sa isa dito ka eskwelahan. Kagkalabanan sa mga nagkalamatay sini mga estudyante pa. Ang ginatudlo diri suspect nga 18 anyos ang ginapayag na patay man sa mga otoridad. Sa linya naton may kaupod naton diri sa aton sining pagpangalaga naton sining Bombo International Correspondent sa Texas, si Bombo International Correspondent Rufino Pinoy Gonzales. Bombo Pinoy, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala. Good morning, Bombo Donny. Good morning man sa aton tanang listeners, no? Diri sa Iloilo, Bombo Iloilo, kag sa bilog nga Region 6, no? 15 ka tawo, no, ang napatay. Diri sa Uvalde, Texas, 14 diri mga kabataan, no, estudyante kag ilang nga maestro patay man. Kag ang nagtiro, no, nga may dala nga pistola, no, isa ka tawag ni 18-year-old nga lalaki, no, patay man, napatay sing mga otoridad, no. Ay mabalaan kung ano ini ilang ginhimo yan pero kasunod ini sing natabo sing nangliligan ni Sinimana dito sa New York na kundi pulo man ang napatay, no, nga mga minority dito, mga itom dito nga lugar dito sa New York na nagpatay, puti man, no, damo gid buang di sa Amerika. Bombo Donny. Okay, ang mga biktima dara sa Uvalde, Bombo Pinoy, ano ni mga colored people man ni sila or mga puti man ni? No, mga kwal ini, mga Latino ini sila. Okay. No, kay ang Uvalde, lapit ini siya dara sa siguro sa mga balanta mga 200 kilometro ang kalayo ini sa border sing Mexico, no, Texas and Mexico. So ang mga estudyante ni puro mga Latino, no, kung sa aton pa mga mistiso, no, why ni sila, no, mga Latino, Mexicano, no, Latino, ang ambal mga Espanyol bla. So minority na tawag sina sa ila Bombo Donny. Mga kabataan ini kiblan mo ang Rob Elementary School, no? Amo ini mga second grader pakadto 5th grader.
o grade 2 hasta grade 5 amo ina ang elementary, depende na pagkatapos susunod na middle school, grade 6 na hasta tawag ni hasta grade 8, no, 6, 7, 8 middle school, tapos ang high school amo ina siya nga tawag ni grade 8 hasta 12th grade, apat na katuig amo ni diya sa Amerika daw prasman sa Pilipinas sa Bumbudoni. So kaluluoy lang mga kabataan o sinudlan sila kagin na tawag ni ginpamatay sa salakyan sing 18-year-old, may kuan pa to, may high powered pa dito nga replay, no, pro way magamit kay ti napatay siya sing mga otoridad. Bumbudoni. Oo, anong gingamit niya gid Bombo Pinoy sa pagpangluthang to sa mga kabataan sa sulod ni sang classroom gid mismo? Yes, so kuan ang gingamit, pistola, no, o way mabalano kon 45 or 9mm. No, por laban-laban na 9mm na ang gindala niya. Kaya pwede mo na mabakalya Maski diin lang, may lisensya ka lang ya sa Texas ya, pwede ka bakal. Pwede ka bakal sa high-powered nga Armalite, o bushwhacker, o ano dra, no, lisensya mo lang gamiton mo. Amo man ang mga 9mm, no? Tapos lang magbakal. Driver's license lang ang imo kranlan. Bomodo ni. Okay. Ano ni kalayo ang Uvalde dra sa inyo gid siniyang area sa may Texas sa Bombo Pinoy? Lapit lang ini siya. Dra lang siguro ni sa mga balan mo mga dra sa mga 60 miles. Lapit lang. Lapit lang nga mo doon eh. Oo. Antes sini sang insidente dra sa may Uvalde, may mga previous incident man dra sa inyo sa Texas ngati may araman sang kasubong sining mga nga krimen Bombo Pinoy? Yeah, so natabo na a few years back before sa pandemic, sinulod nila ang tawag niya ang isa kasimbahan kag naniros lang ito sulod, no, sa isa ka Hudiyo nga tawag ni iya ka Hudiyo nga simbahan bla Bombo doon. Natabo man ito sa isa man ka simbahan man, no, ang sulod nila isa man ka Kristiyano nga tawag ni nga simbahan, sinulod man nila niros sila, no, damo buang Bombo doon ni durugid sa Amerika. Bombo doon ni. Okay. Na-check sa mga otoridad ang profile sang suspect dra nga 18-year-old kung anong mga posibilidad nagtulod sinisaya nga magpangluthang, anong motibo niya Bombo Pinoy? Usually may mga problema na sila, problema sa mental health nila, no, manakisang budlay na kiti hindi mo ma-check mayo kay magbakal kasing pusilya. Lisensya lang, driver's license lang imo nga presentar, ligyan ka na ya. No, kaga wala na si mga second check na nga gin-check sing FBI kung ready ka o kung may psych test ka, pwede ka bligyan. Wala na ya. Lisensya lang niya pwede sa iban nga state, no, damo pa na sing check po Texas, Louisiana, kag iban niya mga state, no, hindi pwede. Mo sa California damo man tabo, no, so drugs lang bakal sa Arizona kay hapos mo bakal sing mga high-powered firearms sa Arizona, dadala nila sa California sulod sila kyan, way mag-check way man sing checkpoint na musulod sa mga state, doon Oo. So, kumbaga daw mentally unstable ang ining suspect, but ma-relate ayhan ini Bombo Pinoy sa iban man dra nga mga issues like hate crime or racism nga nagkakinabo sa pila ka areas sang Amerika, ining natabo dra sa inyo sa mga Uvalde, Texas? Yes, sa Bombo doon usually ini mga tawo, no, may mental health problems sila. Nung katabo ini. Otherwise, wala sing rason nga hindi maging rasyonal ang iya panumduman, no? Nga maniro sa sing tawo, mamatay sa sing tawo, manghalampos sa sing tawo, no? Puro ni sila may mga mental health problems. So, ang balaton, damo buang diri. Bombo doon Ano ang nag-contribute kin sina dra? Illegal drugs or may iban pa ni nga mga kondisyon nga nangin unstable sila dra mentally Bombo Pinoy? Usually may mga problema sila, no, existing nga problema sa panimalay, sa ilang mga sagwa, may mga obra. Kadamo lang sing mga contributing factor. Usually drugs man sila, nahain na sila, no. Kadamo gid Bombo doon Okay. So because ang sining mga issues man dra sa US sa Bombo Pinoy nga may sunod-sunod kon kaisa mga mass shootings dra ti ang iban ginabasol nila sa sining daw ka very relax nga layin ninyo dra pagabot ya sa gun control. Ti ini ginalauman maga-spark naman ina dra siguro sang debate pagabot ni sa gun control kung ano istriktohon pa or bayan lang sini nga relax nga hapos lang ya mag-acquire dra sang armas sa US, especially dra sa may Texas sa Bombo Pinoy? Wala mahimo ang mga otoridad diri. Parte sina Bombo doon Kaya rain na sa konstitusyon sing Amerika, the right to bear arms.
Tapos ang mga naga-control sina amo ni mga federal government, amo ni ang mga probinsya. Kaya taga-probinsya iya may ila sila yang law. Federal form of government ng Amerika bubudoni, no? So hindi iya ka-intra ang presidente sa Amerika nga ba untatin nyo na baligya, hindi pwede. Kaya ang nagahari sa isa ka probinsya, no, amo ang gobernador. No, ang legislature sing isa ka probinsya nga kay federal form of government sila gay mo sing liye, no, pirmahan sing gobernador, ang kapadlagan sing liye sing probinsya, no, amo ang gobernador under sa federal form of government. So wala mahimo ang presidente sa Amerika o ano man dira, no, Senado sa Amerika, ang Kongreso sa Amerika, wala sila mahimo sa federal form of government. Kaya ara ina nakabutanggit sa Constitution sa Amerika, the right to bear arms. Bubudon ni. Okay, so ano lang ang ginahimo nyo abi dira sa bayan niya sa Filipino community, Bombo Pinoy nga hindi ka mamadalahig dira abi later on or masalabat kon may ara sang another man nga mga ma-shooting sa base bala ginapahilayo talang ti base magluntad gid mismo sa inyo dira nga mga komunidad, Bombo Pinoy? Ti ang mga Pilipino diri mismo bubudon ni. Pinagusto lang bakal sing mga armas nga gusto nila. Tanan armas nga hindi mo bakal ka makita sa Pilipinas. Ari diri sa mga Pilipino. Puno ang ila nga mga balay sing mga armas. Why mas laga paniro? Bombo doni. So mahambal ti well protected man, well armed man ang mga Filipinos ra against sa kun may ara man niya sa ulihi sang mga mag-target sa ila sang mga kasubong sini nga mga kalaksan na Bombo Pinoy. Yes, so galing kay tinis sa eskwelahan niya tabo mo doon kaluluoy lang mga kabataan. Sinulod sila dito. Why security siguro kay mga subong mga eskwelahan diri Bombo doon bagon kretabo ni dugay na may mga security. Hindi ka kasulod sa eskwelahan kung wala kasing tuwag ni, wala kasing pentulot. Nakalak na mo ang mga eskwelahan subong. Pag sulod mo may standby sa sagwa ang mga security. Ang iniyayang Ubalde, wala security. Sulod ko sa eskwelahan nila, wala sing tuwag ni. Wala sing tuwag sing mga automatic nga mga digital nga mga kwarto da. Kasulod ko lang dito kay way mga katabo ni sila, sinudlan sila. So kasubo sing kinatabo subong. Bumudo ni. Sige. With this, imo sining tiyempo sa Bombo Radio Iloilo kag sa sining informasyon, Bombo Pinoy Gonzales, madabong gid nga salamat sa imo kag good morning. Ini si Bombo Rufino Pinoy Ligarda Gonzales, nag-report para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Si Bombo International Correspondent Pinoy Gonzales sa Baynasang, Texas sa USA sa sininatabo nga ma-shooting dito sa Uvalde, Texas sa isa dito ka grade school sa din 15 gid ang patay. Ubos gito ang 14 ka mga kabataan estudyante sa sulod sang classroom patingilan sa nga maestro sang sulod kag pang-ayad na lutang sining 18 anyos nga suspitsado nga according sa mga otoridad mentally unstable ni, no, daw hindi ustong dalagan niya sa iya sining paminsaron rason nga nagapatuyang ini ka palupok kag panglutang didto sa mga inosente sining mga kabataan. 14 gid ang nagkalamatay, 14 ni ka mga kabataan kag dalang ila sining maestro man kag ining suspect ang natigay naman sining patay sa mga otoridad. Isa sa pinakamalala pagid sining shooting nga ma-shooting incident nga nagaluntad sa mairay karon sa Estados Unidos sa Amerika. Kay ti amo ning problema didto kay ang mga mentally unstable nga mga individual sa aton sini nga mga kabombo ti hindi na iya makontrol ang ila sini karon nga mga hulag dira, no? Ti kon ang tendency sang isa ka mentally stable nga individual amo ang magasabwag sang kalakasan mang samad abi sang iya sini nga isig katawo, no? Ti mangita gina siya sa mga hinganiban dra, either makuha na siya kutsilyo, makuha na siya sang binangon, no? Makuha na siya sang kung ano mga magamit niya nga para mapanghanos niya sa mga tawo nga ti amo na iya nagsulod sa pinsar niya, no? Nga waay niya makontrol ang iya sining urge or worst ti kun may ara sa iya karon sang armas. Di basta armas iya gani sa aton sining mga kabombo dito sa may Estados Unidos sang Amerika bangod kay guaranteed sang US Constitution ang right sang isa iya ka Amerikano nga mag-bear sang armas or mag-bit-bit sang armas, magpanag-iya sang armas, no? Ti bisan sinulang niya dito sa aton sining mga kabombo
pwede iya makabitbit sang armas kag bisan sinulang. That includes ang mga mentally unstable iya nga mga individual, ang mga addicted sa cocaine, addicted sa marijuana, no? Addicted sa illegal sini nga droga, kay ti malala man atong problema sa drug addiction sa US, kag ining mga nagasuffer sang depression nga mga individual kay bangod nagadalako iya sila sini sa mga pamilya nga broken families, no? Ining mga waay na ginikanan, waay na iloy, waay na amay, kay ti nagdiborsyo ng ila iya sini nga mga ginikanan, tigin bilin sila sa ila sini nga mga lola, ti hindi mapadako maayo, hindi manatukan maayo, no? Ti nagbisyo, nagka-develop sa mga mental health problems, no? Nagdevelop sa mga mental health illness. Ti amoning problema to, amo tong hambal ni Bombo Pinoy, damo buang iya sa Amerika sa aton sini nga mga kabumbo, or ti damo iya sa mga mentally unstable sini dito nga mga individual, kag bangod sa ti access ya nila sini sa mga armas, no? Ti may na-recover pato sa salakyan sang suspect nga automatic rifle nga waay niya magamit. Ano pagidahan kung nagamit niya to? Ang gindala niya lang to sa pagsulod niya sa eskwelahan, sa pagsulod niya to sa hulot kag nagapangluthang, ti kwan lang, pistola lang, short firearm lang. Pero ti bisan short firearm lang tong dala niya, ti amo tong natugan niya sini nga damage. So 15 gid ang iya sini nga napatay sa aton sini nga mga kabombo. Ti amo nang danger dito sa US nga bangod sang very relax nila sini nga gun control laws na bisan sino lang ya ti tama dito kahapos nga makabakal sang armas, ka makabitbit ya sang armas, ti kun ina nga armas magkadto ya sa mga kamot sa mga mentally unstable nga mga individual nga may ara iya sang tendency nga mag-commit sang violence, ti amo na resulta dito sa US aton sini nga mga kabombo, serye ya sa mga mass shooting incidents, no? Lantaw lang to yung mga tao sa sinihan to nagligad sa may Denver sa Colorado, ti may mentally unstable to yung individual nga ti nagbantay to paggawa sa mga tao, nagpinangluthang, ti damo to patay. Nagligad lang dito man sa may New York, sa may subway station sa may Brooklyn, ti may ara man to sang nagpinalupok, no? Damo lang to sa mga insidente sa US sa mga mass shooting, no? Ang latest gani amo ning natabo sa may area iya sa Uvalde, Texas, nga 15 ang nagkalamatay. 38 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga. Standby sa mga kabombo ta pagbalik na dugang padring nga mga balita aton pagatagaan sang ligwa. Si Presumptive Vice President Sara Duterte, base hindi ko no makahingagaw tambong kung madayon karon ang proklamasyon sang winning Vice Presidential candidate sa Kongreso, kay may ara sang schedule si Mayor Sara diri sa Western Visayas. Makadto siya sa may Antique, kag may meeting man siya sa iya sini nga mga allies diri sa may area sang Iloilo. Subong inang adlaw, balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Tag sa kakilid sang altar sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini, kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. 3 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 9 saga pabalik sa Bombohanay Big Time sa gihapon pod sa inyo anchorman Bombo Donnie Digala. Ang grupo karon sa mga negosyante nga nakabase sa may syudad sang Bacolod ang nag-file na sang formal sining appeal sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board nga buhinan lang ang ining ginaprobahan nga wage increase para iya sa mga trabahante diri sa Region 6. Si Mr. Frank Carbon ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kun MBCCI ang nagpahayag nga ti why man niya nagapamatok kid ang ilang sining grupo sa sining saka sa minimum sining sweldo diri sa Western Visayas. But ang gusto nila siniya karon nga mapanubuan lang ang amount sang increase kay ang ginaprobahan sang Regional Wage Board nga ginaprobahan man sang National Wages and Productivity Commission, may saka dapat nga 55 pesos tubtob, 110 pesos ang minimum wage sa Western Visayas. Ti ang gusto sang grupo karon sa mga negosyante sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga himuon lang ini 35 pesos to 45 pesos. Kay ti daw diri-diri man nga rate ang increase lang gani isang
minimum wage dito is may bahin sang Metro Manila. Ti ang iya sang Western Visayas nga wage increase nga rate nga ginaprobahan sang Regional Wage Board, tama kadako, tama kabugat para sa ila. 55 pesos kaya tubtoba 110 pesos. According sa statement 3 sang MBCCI, ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang naka-committer sang grave abuse of discretion in imposing whimsical and arbitrary wage increases in Western Visayas. Amaning porsyon sang ila sining appeal or notice of appeal nga ginpanabot na sa Regional Wage Board sang nagligad lang sining adlaw sa aton sining mga kabombo, no? Mahibulohan nga under sa new wage order nga gin-issue sang Regional Wage Board sang May 12 kag na-publish na ini sa nagligad sining May 20 kag maga-take effect na by June 5 after 15 days ang publication sa aton sining mga kabombo. Ang mga trabahante o mga workers sa mga private establishment with more than 10 employees ang sweldo na karon sang 450 pesos per day effective June 5. Mas mataas na sang 55 pesos or nagsakay na sang 55 pesos kung ikumparar sa existing subong wage rate nga 395 pesos. Pag-abot naman sa mga workers or mga trabahante sa mga private establishment employing 10 workers and below, magasweldo na sila karon sang 420 pesos per day effective June 5 halin sa mas manubo ya sining 310 pesos. Amoning may pinakamataas sining wage increase sa ila kay 110 pesos gid ang saka sang sweldo nga ginaprobahan sang Regional Wage Board para sa mga magagmay pa nga mga businesses. Sa bahin naman sang agricultural workers, magasweldo na ini sila sang 410 pesos daily sumugod June 5. Mas saka man ini halin sa 315 pesos nga rate, existing rate nila subong or existing minimum wage subong sa mga trabahante sa bahin niya karon sang private sector, sa bahin sang agricultural sector sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti amoning gina-create karon sang mga business sector. Ang proposal diri sang MBCCI nga imbis nga 55 to 110 pesos ang increase, dapat siring nila for those nga mga establishment nga naga-employ sang pulo sini ka mga trabahante or manubo pa, ang sakalan taniya 345 pesos, no? Kung ang existing 310 pesos, ti dra lang tani anay ko nung saka sa 345 pesos or may 35 pesos lang sini nga increase. For those naman nga mga establishment nga naga-employ sang more than 10 workers, dapat ang saka lang anay kuno sang sweldo ginayo nila 45 pesos ang anay kay ti ang 45 galupok naman ako no. Ti 45 pesos ang kuno anay from 395 pesos himuon ang anay nga 440 pesos. Kag para naman sa mga agricultural workers, dapat ara lang anay kuno sa 35 pesos ang increase. So from 315 pesos nga existing nga wage rate subong, dra lang tani anay kuno pa sa kaon sa 350 pesos or saka nga 35 pesos para nga hindi man sila mabugatan gid kay ang gina-cite nila diri ang mga sang nagligad lang sini nga February 2020 nga naganubo ang mga alert levels diri sa Western Visayas. Ti daw dra pa man naka pick up gid sa ilaya diri nga kita ang mga negosyante ngani, no? Kagati kon dayonon gid kuno sang Regional Wage Board kag maga-take effect gid ang ining panibag-o sining wage order sa June 9 ang matabo diri sa mga negosyante. May matabo sining mga business reverses, losses, closures kag corresponding increase in unemployment, no? Ang naganar na kuno sang business sector ti basi kag imbis nga nagaabansi na sila karon
maatras pa sila, mamierdihan sila, ngati mahimo magresulta ya karon sa pagsirado gid sang iban sini nga mga negosyo, kaga kung magsirado ang iban sini nga mga negosyo, magresulta ina sa pagkadula man sa trabaho sang sini mga trabahante or mga workers sa mga negosyo nga nagsalarado. Ginahulat padre ang mangin response sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa sining Notice of Appeal sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. But una na diri nga ginpanindugan ni Dole Region 6 Director Attorney Sixto Rodriguez Jr. nga bisan pa may appeal nga gin-file ang business sector sa Regional Wage Board, hindi iniiya kuno makapauntat sa implementasyon sa bago sini nga mga wage rates sa June 5. 51 minuto sa nakaligad sa atak ng alas 9, si Davao City Mayor Sara Duterte, ang aton sini nga presumptive Vice President, ang naka-schedule nga magapadulon diri sa may Western Visayas. Subong iyang adlaw amo na nga base kag hindi siya kuno makahingagaw balabalik kag kun matigayon sini karon yang proklamasyon sang mga nagdaog sini nga presidente kag vice presidente sang pungsod sa bayan sang Kongreso base hindi ni siya makatambong. Kung hindi siya makahingagaw, balik dito sa may Metro Manila. Kay ari diri subong si presumptive president o vice president Sara Duterte, mapadulong siya sa Antique kay bisitaho niya to kuno ang haya sang sining isa niya ka supporter nga ginaligar nag-suicide matapos nga nagsuffer sa depression sang ginayad ka bully sang iban sining mga tawo bangod sa iya sining kuno nga panindugan sa politika kay bangod ang suporta niya sini sang sining student leader sang University of Antique nga si Frederick Mark Bico Alba ara ya sa Uniteam, no? Ti nagpost siya sa social media kag gin sinuyaan gin kinontrato sa iya sang iba niya sining mga kasilingan. Ti bangod sad to nagsuffer kuno sa depression ining si Frederick Mark Bico Alba kag sang kagahon sang May 6 nasa puwan na lamang ang bangkay sining 23 anyos nga si Alba, third year college student ini sa may University of Antique. Sa puwan lang bangkay niya sa sulod sang ilan sining nga balay sa may San Jose de Buenavista, Antique. Sa investigasyon sa sa mga kapulisan na pahayag rin nga tiway man sang foul play sa natabo iya sining insidente, pero sa mga nakakilala sini sa kay Alba kag sa pananawan maya sang iban sining mga netizens ang rason nga suicide kuno ining si Frederick Mark Bico Alba ang bangod kay nag-suffer iya ini siya sang depression sang ginayad ka tuya-tuya, ginayad ka bully or away sang mga tawo nga ti lain man yang panindugan sa politika kay sa iya kay kun sa iya ti suportado niya ang Uniteam, ang tandem nanday presumptive President Bongbong Marcos kag presumptive Vice President Davao City Mayor Sara Duterte. So ari pa ni karon ongoing paningiya sining haya kag amoning bisitahon kuno didto ni presumptive Vice President Sara Duterte. And after sa iya sining activity sa Antique, magapadulong diri sa may area sang Iloilo as per information ang presumptive Vice President kag maga-meeting kaupod man diri sa mga opisyales nga ti mga kalyado niya. Hindi pa matumod ang kung anong kaundan sang iya sining itinerary kung bala diri sa syudad sang Iloilo magapadulong o kung sa may probinsya man sang Iloilo. Ang dugang sa nakaroon bantayan sa iban pa sining mga news and public affairs programs sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ako ang inyo ng anchorman, Bombo Dodi Nigala, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo!